Philippines, fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining nga alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Untod Diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 and most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Agosto 24 tuig 2023. Sa gihapon ini mo lang mo ang Korman Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon yari madalaguan kag mga nagapanguna nga mga balita. Board of Directors ang kooperatiba sa City Hall ginatagan sang kaygayunan nga magpresentar sang payment scheme kung paano nila mabayaran nila utang. Eleksyon sa mga bagong officers posible matabo sa general meeting. Philippine Coast Guard Western Visayas mag-deploy sa 300-500 ka mga personnel para sa 2023 barangay and SK elections. Iloilo Provincial Government na identify na ang mga proyekto para sa mga ospital sa idalom sang Health Facility Enhancement Program sa DOH. Memorandum of Agreement ginahulat na lang agad nga ma-download na ang pondo sa probinsya. Iloilo City Police Office kag COMELEC nagpanigayon sa simulation exercise angot sa barangay kag sangguniang bayan or sangguniang kabataan elections. Samtang Department of Education nagpanawagan nga sundon gihapon ang standard sa pagsuksok sa ila sining mga bayo sa tion nga magbalik sa eskwelahan. Kag istoryahan taman later on ang pagsambuwa naman niya sa tunga sa Team France kag subong man Canada. Ang duha ka magkatuway pungsod ang may mga NBA players. So, buwas niya ang ilang ampang las 9:30 sa gabi. Mabakod man yung Team France, mabakod man ang Team Canada. Istoryanta na karon sa aton sining FIBA World Cup update. Samtang sa mga kabombuta, hingagaw kamo. Kung hindi kamo na makahingagaw or kung wala kamo makahingagaw sa paghulog sa inyong cinema entries sa mga Dropbox Center sa mga kabanuahanan, pwede pa kamo makahingagaw buwas kadlaw hulog sa inyong cinema entries diri naman iya sa istasyon sang Bombo Radio. Pwede kamo makahulog diri kay pagabatunon pa ina naton ang inyong cinema entries for week number 5 sa nagapadayon karon nga swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baling pa premyo na, may kasyasiyan pa. Nagadugang lang niya aton sini nga mga premyo kagaway nagabuhin. Nagadamo ang aton sini nga mga kabombo nga napalipay kag nahatagan sang cash prizes sumungman grocery goods. Ang dugang nga detalye inyo bantayan sa pagpanumbalik sa bumbuan ay sa unto pagkatapos ang Bombo Network News. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayo nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Huwebes, Agosto 24, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, etong Commission on Elections hihingi na ang kooperasyon ng Makati at Taguig para sa pag-turnover ng mga botante mula sa 10 enlisted men's barrio barangays. 3 malalaking proyekto na pang-infrastruktura ng Administrasyong Marcos gugulong na ayon sa National Economic Development Authority. Ito namang Civil Service Commission, iniulat ang mas maraming Pinoy ang naiengganyong magtrabaho sa gobyerno. Mahigit 345,000 naman examinees ang kumuha ng Civil Service exam nitong buwan ng Agosto. Ang pagtatag naman ng mas maraming Justice Hall na katumbas ng bilang ng mga prosecutor at bilang ng mga pulis, iginigiit ngayon sa Senado dahil kinakailangan raw. Ito namang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, itatakda na sa September 12 ang pagdinig sa mga petisyong humihiling ng dagdag pamasahe. At sa ating international news, ang North Korea nabigo na paglulunsad ng spy satellite. At sa ating balitang pampalakasan, itong mga batang talento ng Team USA asahang makikipagsabayan. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Umaapila ngayon ang Commission on Elections sa kooperasyon ng Makati at Taguig matapos na kilalanin ng komisyon ang 10 enlisted men's barrio barangay bilang bahagi ng Taguig City. Kung maaalala, nagkaroon ng tensyon sa pagbubukas ng Brigada Eskwela matapos ang bisitahin ni Taguig City Mayor Lani Cayetano at mga volunteers ito ang ilang enlisted men's barrio schools. Hinarangan umano ng Makati Local Government Unit ang daan patungo sa mga paaralan. Naganap ang natulang tensyon sa kabila ng malinaw na memorandum order na ipinilabas ng Department of Education na nag-aatas sa mga school principals na ilipat na ang management at personnel ng 14 na enlisted men's barrio school sa Taguig. Siniguro naman ang Commission on Elections na walang uusbong na tensyon sa kanilang gagawing turnover at sa mismong eleksyon dahil mayroon silang nakalatag na procedural steps na susundin ng iba't ibang departamento. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, ang paghahain ng Certificate of Candidacy naman ay gagawin sa Taguig Convention Hall simula August 28 hanggang September 2, habang ang botante mula sa 10 EMBO barangay ay hindi na kailangan na magparehistro muli para sa October Barangay at Sangguniang Kabataan elections. Aniya, hihilingin ng komisyon sa Makati na magamit ang mga paaralan na magiging polling station. Sakaling hindi pumayag ang Makati ay tiyak aniya nagagawa sila ng legal na paraan. Nagpasalamat naman ang Taguig sa komisyon na naging tamang aksyon ito sa kautusan ng Korte Suprema. Samantala, iniulat naman ng National Economic Development Authority na gugulong na ang 3 malalaking proyektong pang-infrastruktura sa bansa. Ito ay matapos na aprubahan ng board ang mga nabanggit na proyekto sa nakabilang nga sa flagship program ng Marcos Administration. Ayon kay National Economic Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, tiyak na makakatulong ang mga nasabing proyekto sa publiko, lalo na sa mga usapin ng transportasyon. Kinabibilangan ito ng mga sumusunod ang Tarlac Pangasinan La Union Expressway o TPLEX Extension Project, Philippine Rural Development Project Scale Up at ang pagpapalawak at rehabilitasyon ng Lagindingan International Airport Projects o Samsamis Oriental. Ang mga nasabing proyekto ay bahagi ng mga prioridad na proyekto ng pamahalaan kaya't tiyak na magkakaroon ng pondo ito taon-taon. Samantala, kinwestiyon ng Commission on Audit ang Metropolitan Waterworks and Sewerage System para sa overbilling concessionaires ng Manila Water Company Incorporated at Maynilad Water Services Incorporated sa huling 4 na taon na nagkakahalaga ng aabot sa 845.71 million pesos para sa Kaliwa Dam Project. Sa 2022 Annual Audit Report ito, sinabi ng Commission on Audit na ginawa ng state-run regulator ang Manila Water at Maynilad ng karagdagang local counterpart funds para sa aktual na pagpapatupad ng new Centennial Water Source
Kaliwa Dam Project. No mula 2019 hanggang taong 2022, sinabi ng mga state auditor na ito ay bukod pa sa mga bayad sa concessions na binabayaran ng dalawang kumpanya sa Metropolitan Waterworks and Sewerage System alinsunod sa 1997 Concession Agreement at 2021 Revised Concession Agreement. Babala ng mga state auditor na ang mga labis na koleksyon mula sa Maynilad Water at Maynilad ay maaaring ipasa ng dalawang concessionaires sa mga mamimili. Ayon sa Commission Audit, dapat maging maingat ang Metropolitan Waterworks and Sewerage System sa lahat ng oras sa pagtukoy ng mga pagsingil sa mga concessionaires para sa aktwal na bahagi nito. Kung matatandaan, sa ilalim ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong 2018, nakakuha ang gobyerno ng 211.21 million US dollar o katumbas yan ng 12.2 billion pesos na loan mula sa Chinese government sa pamamagitan ng Export-Import Bank of China sa ilalim ng Official Development Assistance Program. Ang pautang ay natustusan ng 64% ng 18.7 bilyon na kabuang halaga ng Kaliwa Dam Project sa Infanta, Quezon at ay inaasahang magpapatatag sa supply ng tubig sa Metro Manila at sa kalapit na mga lalawigan. Binabantayan na ng Philippine Ports Authority ang mga pangunahing puwerto o pantalan kasabay ng pagsisimula ng pasukan sa susunod na linggo. Ayon kay Philippine Ports Authority General Manager Jay Santiago, lahat ng mga pantalan sa buong Pilipinas ay una nang naghanda para sa inaasahang pagdagsa ng maraming mga pasahero, katuwang ang Philippine o ang Port Police, Philippine Coast Guard at Maritime Industry Authority. Mayroon namang ilang pangunahing pantalan na kanilang binabantayan dahil sa pagsisimula ng pagdagsa ng mga maraming pasahero. Kinabibilangan ito ng mga pasaherong nagsimula ng umuwi pabalik sa kanilang mga probinsya mula sa kanilang mga pagbabakasyon. Sa kasalukuyan, naitala na rin ang labis na pagtaas na bilang ng mga pasahero sa ilang mga pantalan. Kinabibilangan ito ng mga puerto sa Panay, Guimaras, Batangas at gayon din sa Bicol Region. Samantala, nasa kabuang 345,290 examinees ang kumuha ng Career Service Examination Pen and Paper Test, professional at sub-professional level na isinagawa ng Civil Service Commission noong buwan ng Agosto, araw ng Petsa 20 taong 2023. Batay sa datos ng Civil Service Commission, mula sa 373,638 na individual na nagparehistro para sa pag-usulit, 92.41% ang nagpakita sa 95 testing centers sa buong bansa na binubuo ng 304,247 examinees para sa CSC professional level at 46 examinees para sa sub-professional level. Ayon kay Civil Service Commission Chairperson Carlo Nograles, kanilang ikinalulugod na ibahagi na naabot na namin ang isa pang milestone para sa Civil Service Commission sa kapansing-pansing pagdami ng mga kalahok na kumukuha ng Career Service Examination Pen and Paper Test sa loob lamang ng isang taon ng kalendaryo. Ayon kay Nograles, ito ay patunay na napakalaki ng demand sa pagkuha ng Career Service Examination at marami sa mga kababayan natin ang nais makapasok sa gobyerno. Nabatid ng Civil Service Commission sa lahat ng mga rehiyon, ang National Capital Region ang may pinakamalaking turnout ng examinees na umabot sa 48,200 na sinundan ng Region 4 at Region 3 na may 39,355 at 24,227 aspirant. Pinuri rin ni Chairperson Nograles ang maayos na pag-asagawa ng mga pag-usulit sa buong bansa dahil masigasig na sumunod ang mga examinees sa examination advisory at health protocols na inilabas ng komisyon. Samantala, kumon tayo ng mga update mula sa ating mga kasamahan sa labas ng himpilan dahil ang pagtatatag daw ng mas maraming justice hall na katumbas sa bilang ng mga prosecutor at bilang ng mga pulis iginigiit sa Senado ngayon dahil kinakailangan raw ito. Yan ang tinutukan ni Bombo J.C. Galvez. Iginiit ni Senador Alan Peter Cayetano na mahalagang magtatag ng mas maraming justice hall kaugnay sa bilang ng mga prosecutor at bilang ng mga pulis. Ito ang naging payag ni Cayetano sa pagdinig ng Committee on Finance na pinamumunuan ni Senador Sani Angara sa panukalang 14.12 billion pesos budget ng judiciary para sa susunod na taon. Iginiit ng senador na mahalagang bagay ito upang makatulong sa hudikatura hindi lamang sa pagpapaunlad ng infrastruktura kung hindi maging sa pagpapatupad ng mas mabilis na
pangangasiwa ng hustisya. Pangalawa, ang pagtatayo ng mga karagdagang istruktura na makatutulong sa paglapit sa mga tao sa batas tulad na lamang ng museo o aklatan. At panghuli, tugunan ng issue ng seguridad sa pagitan ng mga maestrado, hukom at taga-usig. Nagpayag naman ang senador ng kahandaang tumulong at suporta ng maikli at pangmatagalang plano sa pagpapaunlad ng hudikatura. I just like to manifest, Mr. Chair, that I will support, any funding this year, especially if it's a design or build or any kind of innovative way. Kasi ang kailangan natin hindi lang yung building ng new Supreme Court. Can you imagine if we have a law museum or a museum ng justice? Or I was telling some friends when I was foreign secretary, yung ibang countries, yung Ministry of Foreign Affairs, meron ka joint venture na hotel. So tuwing meron silang foreign guest or meron silang seminar, yung mga ballrooms doon, mga rooms, rather than maintaining magagandang rooms like this. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Treat yourself to Changnu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Samantala sa pagpapatuloy ng ating mga balita, naniniwala ang isang opisyal ng gobyerno na pakikinabangan at mamahalin ng mga enlisted men's barrio residents ang Innovative Education Program ng Taguig City. Sa isang pahayag, sinabi ni J.V. Arcena, Assistant Secretary for Special Concerns and International Press Secretariat sa ilalim ng Office of the Press Secretary, na kumpara umano sa Makati na nabibigay lamang ng scholarship sa top 10% lamang ng kanilang estudyante, ang Taguig City naman ay nag-aalok ng oportunidad sa lahat ng estudyante at hindi hadlang kung ano ang kanilang academic achievements. Tinawag din itong game changer ang alok ng scholarship ng naturang lungsod. Ang tinukoy ng opisyal ay ang Flexible Scholarship Program ng Taguig na kung saan nagbibigay ang kanilang lokal na pamahalaan ng financial assistance. Abot sa 15,000 hanggang 110,000 ang ipinapamahagi ng Taguig kada taon, depende sa nais na scholarship ng mga estudyante. Samantala, bumelta naman si Taguig Mayor Lani Cayetano ang umunoy para sa mga umunoy fake news ni Mayor Abby Binay. Punto ni Cayetano, dapat ay hindi minamaliit ni Binay ang kakayahan ng ibang lokal na pamahalaan. Hinimok nito ang lahat na magkaisa at huwag magbitaw ng salita na makakasakit at magdudulot ng panik sa ating kapwa. Sa ngayon ay nagsimula na ang pamamahagi ni Cayetano ng school supplies para sa mga enlisted men's barrio resident na tatawagin na ding Taguigenyo. Sinimula na ng alkalde ang pamamahagi sa Pitogo High School at iikutan nito ang 13 pang mga paaralan. Samantala, binuksan naman na ng Department of Transportation ang bidding para sa pag-asaayos ng Ninoy Aquino International Airport. Maalalang unang inaprubahan ng National Economic Development Authority Board ang rehabilitasyon sa iba't ibang pasilidad sa nasabing paliparan. Kinabibilangan ito ng mga runway, 4 na terminal at pang mga pangunahing pasilidad na nagkakahalaga ito nga ng kabuang 170.6 billion pesos. Una ring pinaskill sa mga website ng Public-Private Partnership Center, Department of Transportation at Manila International Airport Authority ang panuntunan sa nasabing bidding. Ang kumpanyang makakakuha sa kontrata pagkatapos ng bidding ay siyang mamahala sa rehabilitasyon, operasyon at maintenance ng Ninoy Aquino International Airport. Kasabay nito ay inaasahan ding lalo pang bubuti ang kabuuang passenger experience sa nasabing paliparan. Inaasahan din nga abot sa 36 na milyon o 63 milyon ang annual passenger ng naturang paliparan mula sa kasalukuyang 32 million at oras nga na matapos ito ay yan ay mangyayari sa oras na matapos ang kabuuang pag-asaayos sa naturang paliparan. Samantala, ibinunyag ng ilang guro ang tangkang pagpasok ng mga school supply ng lokal na pamahalaan ng Makati sa Pitogo High School na ngayon ay sakop na nga ng Taguig City.
Naniniwala ang mga ito na hindi na dapat nanghihimasok ang Makati sa mga enlisted men's barrio school dahil sa inilabas na kautusan ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Paglalahad pa ng mga guro na ang nasabing school supplies ay pinadeliver ng Makati sa pamamagitan ng isang courier service delivery. Kaagad naman itong tinanggihan ng Pitogo High School dahil batid nilang may kautusan mula sa Department of Education. Nagpapatuloy rin nila ang paglalagay ng mga bagong tarpaulin sa mga EMBO schools at nagsasaad ito ng this is the property is owned by Makati City. Una na naglabas ng Memorandum Number 23/2023 si Vice President Sara Duterte na nag-uutos na ilagay sa direct authority ng Department of Education ang 14 na public schools na nasa enlisted men's barrio, barangays upang maiwasan ang tensyon sa pagitan ng dalawang lungsod. Nakapaloob din sa memo na habang nasa transition period ang lahat ng kilos ng Makati at Taguig ay may pahintulot mula sa Department of Education Office of the Secretary. Samantala, sinabi rin ni Department of Education spokesperson Michael Powa na ang naging kautusan ng Supreme Court ay may legal jurisdiction ng Taguig at habang hindi pa naresolba nga itong issue tungkol sa kung sino ang tunay na nagmamayari ng mga school buildings ay kailangang bumalangkas ng transition plan. Iginit naman City Mayor Abby Binay na dapat bilhin o rentahan ng Taguig ang mga school buildings kung nais nitong makumpleto ang paglilipat ng mga enlisted men's barrio school sa Taguig. Nagpahayag rin ng suporta ang Taguig City sa akbang ng Department of Education para sa smooth, orderly at peaceful transition para sa administrasyon ng mga paaralan patungo sa kanilang lungsod. Sa dagdag pang mga pagbabalita, nakatakda na ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng araw kung kailan didinggin ang petisyon na dagdag pasahes ng ilang transport group. Gaganapin ang pagdinig sa Setyembre 12 ng taong kasalukuyan. Pero bago ang pagdinig, magpupulong muna ang buong board sa Agosto 29 upang pag-usapan ng fair hike petition. Sa kasalukuyan kasi, halos lahat ng mga transport group ay humihirit ng pamasahe at hindi lamang yan ang mga jeepney na silang pinakaunang humiling nito. Ayon kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairperson Teofilo Gualis III, umaapela na rin ang mga taxi operator ng pagtaas hanggang 70 pesos na minimum flag rate. At maliban nga dyan sa mga taxi ay humihirit rin umano ang mga city at provincial bus na magkakaroon din ng dagdag pamasahe sa lalong madaling panahon. Pagtiyak naman ni Chairman Guadis, kanilang bubusisiin ang mga petisyon dahil sa magkakaibaan niya ang petisyon, kailangan muna nilang itong balangkasin ng angkop na fair metrics bago ipasa o ipasa sa National Economic Development Authority at tuluyan tinggin ang mga nasabing petisyon. Kumuha naman tayo ng mga balita sa labas pa rin ng ating himpilan sapagkat itong si Senador Cynthia Villar kinisyon ngayon ang National Food Authority. Ilang agri-groups pabor na buwagin na lang ang naturang ahensya. Ang buong detalye ay hatid sa atin ni Bombo Kelly Cordero. Binigyang diin ni Senator Cynthia Villar, chairman ng Committee on Agriculture and Food, na artificial shortage lang ang nangyayari ngayon at sapat ang supply ng bigas sa bansa. Ayon sa senadora, kaya tumataas ang presyo ng bigas ay dahil sa kartel na gusto pa umanong pataasin pa ang presyo para hindi ma-renew ang rice tarification law. Kasabay nito, iginit ni Villar na siya ring principal sponsor ng rice tarification law na magsisimula na sa susunod na taon ang pagre-review sa naturang batas. Matatandaan na sa kabila ng sunod-sunod na pahayag ng ilang agricultural groups na walang kakulangan sa bigas, ay inirekomenda pa rin ng Department of Agriculture na mag-angkat ng bigas sa ibang bansa. Kine-question ngayon ni Villar at ng ilang agri-group ang National Food Authority sa hindi paggamit nito ng maayos sa kanilang budget. Ani Villar, kalahati lang kasi ang biniling palay ng NFA. Anya kung ang paliwanag ng National Food Authority ay mandato lang nila na para sa buffer stock lang, narito ang naging tugon ng senadora. Tinignan ko yung record ng NFA, bakit hindi sila namili ng bigas na marami. Mas konti binili nila ngayon. Ang budget nila ay 9 billion pesos a year para bumili ng bigas sa mga palay, sa mga farmer. Ang laki-laki ng budget nila at hindi naman nila binabalik yan sa gobyerno pag binigay na sa kanilang budget. So through the years, lumalaki. Samantala, pabor naman ang Samahang Industriya ng Agrikultura na buwagin na lang ang National Food Authority kung hindi nito magagawa na maayos ang trabaho nila. At dahil na rin sa kagustuhan nitong mag-angkat kaysa bumili ng bigas mula sa mga magsasakang Pilipino. Binigyang diin ni Rosendo So, President ng Samahang Industriya ng Agrikultura, na isusulong nila ang pagbasura sa NFA kung hindi ito makakatulong sa industriya ng palay at pagsasaka ng bansa sa pamamagitan ng pagbili ng domestically produced rice.
Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nagsasagawa ang Department of Public Works and Highway ng komprehensibong pagsusuri sa mga kasalukuyang tungkulin at organisasyon ng mga tanggapan ng departamento upang mapahusay ang produktibidad at mapabuti ang paghahatid ng serbisyo at gayon na rin ang maalis ang duplicative at overlapping sa ahensya at iba pang mga government units. Binanggit ng administrasyong ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang National Government Right-Sizing Program bilang isa sa mga prioridad na hakbang bilang mekanismo ng reforma upang mapahusay ang kapasidad ng institusyonal na pamahalaan na gampanan ang mandato nito. Gayon din na magbigay ng mas mahusay na serbisyo habang tinitiyak ang pinakamainam at mahusay na paggamit ng mga resources. Sinabi ni Senior Undersecretary Emil Sadain na bagamat ang right-sizing bill ay isinasaalang-alang pa rin ng Senado ng Pilipinas matapos itong maipasa sa mababang kapulungan ang naturang kagawaran sa pamamagitan ng Department of Order 233 na inanunsyo noong Nobyembre 11 ng nakalipas na taon ni Secretary Manuel Bonoan at ay lumikha ng isang Committee on Right Sizing upang matukoy ang mga lugar kung saan kailangan ang mga pagpapatupad at higit pang mga resources. Ang kanilang mga direktor mula sa subcommittees ng Department of Public Works and Highways Committee on Right Sizing ay inharap sa mga pagpupulong ay nagrekomenda ng mga structural, functional at operational adjustments na may diin sa pagpapabuti ng performance at productivity at may nararapat na pag-asaalang-alang upang maiwasan ang pagkuha ng contract of service o yan yung tinatawag na job order ng mga manggagawang gumaganap ng mga regular na tungkulin bilang pagsunod sa na-update na mga alituntunin. Bagamat sa pangkalahatan ay tumaas na nakalakaran sa paglalaan ng mga pondo ng pamahalaan para sa iba't ibang mga proyektong pang-infrastruktura, mahalagang suriin ang kabuuang bilang ng mga magagamit na permanenteng posisyon mula sa administrative at technical para sa mga service o function ng frontline ng naturang departamento. Samantala, hindi maapektuhan ang paghahanda ng gobyerno para sa El Nino matapos palitan ng Executive Director ng National Water Resources Board na si Severino David Jr. Sinabi ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System Deputy Administrator na si Jose Dorado Jr. na nilagdaan ni Environment Secretary Maria Antonia Yulo Loizaga ang Special Order 2023-500 o 500 na nagtatalaga kay Director 3 Ricky Arsagon bilang Officer in Charge Executive Director ng naturang ahensya. Aniya, ang nasabing pagbabago sa mamamahala sa board ay hindi makaapekto dahil matagal nang nakatakda ang paghahanda para sa El Nino. Gate ni Dorado na patuloy natatangkilikin ng mga customer ang walang patid na supply ng tubig sa kabila ng 48 cubic meters per second na alokasyon ng tubig na ibinigay sa Maynilad Water Service Incorporated at Manila Water. Sa ngayon, nangako ang naturang ahensya na mas paigtingin nito ang kanilang trabaho at ang pag-aantabay sa mga dam upang makapagbigay ng mas maayos na serbisyo para sa mga mamamayan. Samantala, kumuha naman tayo ng mga balita mula sa ating probinsya sapagkat itong 7 taong gulang at ang kanyang lolo ay sugatan naman matapos nga na magulungan nitong 14-wheeler truck dyan ho sa Antique. Ang buong detalye ay hatid sa atin ng Bombo Radio Iloilo. Patay ang isang 7 taong gulang na bata habang sugatan naman ang kanyang lolo matapos sumemplang at magulungan ng truck ang kanilang sinasakyang motorsiklo sa barangay Villaverde Jimenez, Hamtic, Antique. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Staff Sergeant Raimir Mamakyao, investigador ng Hamtic Municipal Police Station, sinabi nito na napisa ang ulo ng bata matapos mahulog sa sinasakyang motor at magulungan ng 14-wheeler truck. Sugatan rin ang lolo nito na si Filemon Cordova, 63 anyos, na siyang nagmamaneho ng motorsiklo. Ayon sa investigador, nang makarating sa National Highway, nabundol sila ng truck na minamaneho ni Jorty de la Peña, 47 anyos, residente ng President Rojas Capiz. Aniya, dead on the spot ang apo at dinala naman sa ospital ang kanyang lolo. Sa ngayon, detained na sa custodial facility ng Hamtic Municipal Police Station ang driver ng truck.
Nangyari pong aksidente dito sa Hamtik. Ang isang motorsiklo po ay nabanggaan ng isang cargo truck at ang angkas ng motorsiklo ay namatay at ang driver nito ay seriously injured na na-admit sa ospital. Ang driver ng truck naman ay kasalukuyang nakadetain sa Hamtik Police Station. Filean ng kaso na reckless imprudence resulting to homicide and serious physical injuries and damage to property. Si Police Staff Sergeant Raimir Mabakyao. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang mga naapektuhang pamilya naman ang nararanasang earthquake swarm sa Ragay, Kamsur isinailalim na sa Mental Health Psychosocial Services. Habang assessment sa mga evacuation centers isinasagawa na rin ng mga otoridad. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Naga. Isinailalim na sa Mental Health and Psychosocial Services ang mga pamilya na apektuhan ng nararanasang earthquake swarm sa Ragay, Camarines Sur. Pinangunahan ng Department of Social Welfare and Development Office kasama ang MSWDO at Department of Education ang nasabing aktibidad. Ito ay matapos na makaramdam ng takot ang mga residente habang ang iba ay natroma pa dahil sa nararanasang sunod-sunod na pagyanig sa lugar noong weekends na naramdaman rin naman sa mga karatig bayan sa lalawigan, pati na rin naman sa lalawigan ng Camarines Norte at lalawigan ng Quezon. Sa panayam ng Bombo Radio Naga, kay Robilin Mangahas Flores, team leader ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology Ragay, sinabi nito na maliban pa dito, nagkaroon na rin ng assessment sa mga evacuation centers maging sa mga pangangailangan ng mga residente sakali na umabot pa sa magnitude 5 ang lindol. Anya, ang dahilan ng sunod-sunod na pagyanig ay dahil sa na-identify na active fault kung saan isa na dito ang Legazpi alignment at offshore o extension ng Philippine Fault na dumadaan naman sa Ginayangan patungo naman sa Masbate. Maliban pa dito, posible umano na mayroon ring mga bagong fault na hindi pa nakikita na posibleng natabunan na ng mga bagong depositong lupa. Base pa sa record ng opisina na posibleng ang pinagmula ng earthquake swarm ay ang tinatawag na strike slip fault o ang paggalaw ng fault na pa-horizontal o pahalanga. Samantala, umabot na sa 121 ang naitalang paggalaw ng lupa mula pa noong Hunyo 7. Maaari rin umanong tumagal ng buwan ang nararanasang earthquake swarm, ngunit binigyan din naman ni Flores na hindi naman ito magdadala ng anuman na pinsala, lalong-lalo na sa mga well-built buildings. Dagdag pa ng opisyal na ang mga naitalang paglindol ay nasa inland o nasa kalupaan, kung kaya sa kasulukuyan wala pa namang nakikitang magiging dahilan ito ng pagkakaroon ng tsunami sa mga apektadong lugar. Sa ngayon, paalala na lamang ni Flores sa lahat, kung sakaling nakakaranas ng paglindol, isagawa ang drop, cover and hold kung nasa loob naman ng isang building at pagkatapos ng pagyanig, agad naman na lumabas sa mga building upang ma-check ng mga eksperto. Sa ngayon, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Ma'am Robilin Mangahas Flores. Ngayon po, halos ilang buwan na po siya. So, nag-start po siya ng June 7 po, At ngayon po ay August na. So, maaari naman pong abutin ang isang swarm ng buwan po. Maaari din po siyang abutin ng buwan. Sa ngayon po, wala pa po tayo nakikitang papataas na seismicity o mga malalaking lindol na na-record. Pero maaari din po siyang mangyari. At yan ang tinig ni Robilin Mangahas Flores, ang team leader ng PVOX Ragay. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Naga, Bombo Lovely Parillo nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang disenyo ng ipapatayo sana ng bagong City Hall ng Jensan abay binago ho dahil sa puno ng akasya. Ang buong detalye ay hatid sa atin ng Bombo Radio Jensan. Kinumpirma ni Attorney Franklin Gacal, ang City Administrator ng General Santos, na hindi na itutuloy ang paglipat ng puno ng akasya sa ibang lugar. Ito ang rekomendasyon ng mga eksperto sa DNR kasabay ng pagdiskubre na walang ugat mula sa puno nito ang posibleng makakasagabal sa pagtatayuan ng bagong City Hall sa Jensan. Ito umano ang dahilan kaya ipinag-utos ni Jensan City Mayor Lorely Pacquiao na iwanang nakatayo ang nasabing puno ng akasya na ilang dekada na rin sa nasabing lugar. Ayon pa kay Attorney Gacal,
puputulin na lang ang ilang mga sanga nito na maaring makaapekto sa pagtatayo ng bagong City Hall. Dahil nga nagkaroon ng findings or opinion ng DENR and ang experts ng DENR, the mayor decided na sige, putulin na lang yung branch na makakaistorbo sa building. Nagsimula ang usaping ito dahil umalma ang ilang environmentalists sa desisyon ng lokal na pamahalaan na magpapatayo ng bagong City Hall, subalit hindi na pag-usapan ang posibleng hahantungan ng puno ng akasya na matatagpuan sa lugar na pagtatayuan ng nasabing proyekto. Bilang tugon, sinabi ng opisyal na gagawa na lamang ng bagong disenyo ang syudad ng naturang building na hindi maapektuhan ang heritage tree. Yan ang ulat mula rito sa impilan ng Bombo Radio Jensen. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Levi de Leon. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Oras alas 12:29 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. The 2023 FIBA Basketball World Cup updates. Bagaman maraming mga basketball analyst ang pumupuna dahil sa kakulangan ng mga batikang players, posible pa rin umanong babandera ang talento ng mga batang Team USA players. Naniniwala si Team USA head coach Steve Kerr na magiging strength ng kanyang binuong kupunan ang kabataan ng mga player sa nabumubuo dito. Kabilang sa mga ipinagmamalaki ng batikang coach ang talento ni Minnesota Timberwolves guard Anthony Edwards na dati na nagpapakitang gilas sa mga nakalipas na tournament at tune-up games ng Team USA. Kasama sa mga inaasahan nitong babandera sa FIBA 2023 ay ang all-around player ng Pacers na si Tyrese Haliburton, Pelicans forward Brandon Ingram at ang 2023 NBA Rookie of the Year na si Paolo Banchero ng Orlando Magic. Ayon kay Coach Kerr, sa mga nakalipas na taon ay nakita ang pag-step up ng mga batang players sa mga international competition katulad ng Olympics at World Cup. Kaya't nakatitiyak umano ito na walang magiging problema sa kasalukuyan nitong sinasanay na team. Maalala noong taong 2019 World Cup ay umani ng batikos ang Team USA matapos mabigo ang mga ito na maiuwi ang championship ng matalo ang kupunan sa mga European countries katulad ng France at Serbia. Ang pagkatalong iyon ng Team USA ay ang pinakamasamang pagkatalo na kanilang natanggap sa kasaysayan ng kanilang pagsali sa FIBA. Sa taong iyon, ang Team Spain ang nag-uwi sa pinakaasam-asama na lahat na Naismith Trophy. Ang FIBA News Update ay inhatid sa inyo ng Arena Plus, ang official sponsor ng FIBA Basketball World Cup 2023 at ng Bombo Radio Philippines. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! 33 minutos na kaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto. Sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover standby sa aton sini mga kabombo. Ang latest may kantanan sa sining issue sa kooperatiba dira sa may Iloilo City Hall. Ang mga board of directors dire ginatagan sa kay gayunan nga makapresentar sa ila sini nga payment scheme kung paano nila mabayaran ang ila sini nga mga utang ginalauman man nga may eleksyon nga matabo kag makailiher sang bag-o nga miyembro or officers sang nasambit sini karon nga kooperatiba kay magahiwat sila sang general meeting by this day. I-check naton si Bombo Angel Tan. Jel, sa report, please come in. Bombo Cham ginatagan sang ad hoc committee sang isa kasi man na ngation ang mga board of directors sa kooperatiba para magplastar sang ila tagsa ang mga payment scheme sa ila nga mga nanging utang sa kooperatiba. Bombo Cham sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Joseph Edward Arenio, miyembro sang ad hoc committee ay ginpahayag nga paagi diri ginatagan nila ini ang mga board of directors sang tsansa nga makabayad Bombo Cham nga kumbaga
nga ti sila tagsa mismo sa ila individually maplastar ini sila sa mga payment schemes kung paano nila mabaydan fully, hindi lang principal amount abi sang ilang mga utang, kundi pati ang interest. Bombot siyam. Suno kay Atty. Arenio, isa kasi mana ang ginhatag nila sa mga board of directors kag maga-end ining isa kasi mana nga deadline by August 29 kag dapat in written form gid ini siya. Bombot siyam nga hindi lang hambal abi nga gina-istorya lang nila si Atty. Arenio kung baga kinanglan gid sa ebidensya sang ad hoc committee nga may ginpasa sila nga payment scheme. Ginpathal diri ni Atty. Arenio nga apisar magbayad o kung apisar nga magabayad sila fully sa tagsa nila kautang, hindi ini siya bombot siyang pamaagi nga makaluwas sila or exempted sila sa mga kaso nga posible ipasaka batok sa ila ng mga board of directors. Kumbaga bombot siyang hindi ini siya nga do pampadanlo nga makaluwas sila kung bayran nila ang ila ng mga utang. Din kumpirma man sa natungdan nga by September 1 ni ara pati gayunon nga General Assembly kaupod ang mga miyembro sang kooperatiba kagin invite nila diri ang mga board of directors nga sila ini ando ara gid bombot siyam sa hot seat if ever sa September 21 so sa diin i-presentar diri sang ad hoc committee ang financial status man sang kooperatiba. Dira mabalaan kung ga-upload pa bala ang co-op kag invited man ang CDA at the same time ang bangko which is ang ining land bank. Bombot siyam kag diri man sa meeting ginalantaw nga possibly kung miara ang mag-move sang ukon miara ang maghambal abi nga mas mayo magpatigayon na lang sa election sa bag-o nga mga board of directors mahimo gid ini siya matabo. Bombot siyam kag ang so far amo ini ang matabo nga sa General Assembly bala bombot siyam diri iplastar kung pila na gid man bala ang exact nga amount ni ara ang kooperatiba since ni ara ang mga pila naman ka mga board of directors may mga utang man sa co-op ang makapila na ka beses nagabayad kagati nakahambal diri si Atty. Arenio nga like may 400,000 ni ara tuligad nga principal amount ang baydan niya kag ni ara man nagapa-update sang ilang mga loans. Bombot siyam. Yari ating pamatian bala ang nanging pahayag ni Atty. Joseph Edward Arenio sang aton na interview. Okay, nag-meeting kami with the sitting BOD and their manager dito sa room 609. We presented to them preliminarily our findings and for them to react. And then we gave them a week so that they can prepare their own payment proposal for consideration sa ad hoc. These are the start of the process of giving them a chance to pay whatever they owe, including their act also are the findings. I-present pa naman of course ang mga findings, no, which will be giving it on September 1 sa General Assembly. So mapagwa na kami sa notice of General Assembly to be on the afternoon of September 1. Actually, what we did is we only gave them a chance to somehow mabuhin-buhinan ang ilang liability. That is what they owed the co-op amo na ang ginhatag ng mga chance sa ila. So actually we gave them so they can propose a payment scheme for consideration. But it does not mean nga kung mag-submit sila, it will be approved, no? We expect those written proposal on 29th. That's August 29, 1 week. And then after that, surely kung wala gid sang may naghatag o kung we will just have to send out the demand letters na. I-due process man atong tanan. So by September 1, we will be giving this report to the General Assembly. Attorney, since nga do malawig-lawig na sir ang time sa mga board of directors, hakog sir nga nagabayad sila, dagko ang do nagapapas bayad? So far may nagbalayad 400, may nagbalayad somehow to mitigate sa ilang utang sa co-op. And but then again, we still need them on how they will
fully paid whatever they loaned on their own. On their own, I call that on their own, KT. As directors, managers, they should not be giving themselves special privilege na kung pila na lang ila utangon, no? There must be a sound loan policy from the start. Galing kay that is one of the observations sa amon external auditor na there was none. So they have to answer that to the General Assembly on September 1. So bali sir, kung ipatawag ang mga board of directors, do active pa man sila nga kakadto dre? Yeah, basically when we call them up, willing man sila mag-cooperate. Actually, this is a chance for them to redeem themselves individually. But when it comes to management ng co-op, somebody has to answer for that. KT. Nagpalutang sila gani sa hindi member. September 1 sir, makadto man sila sa general meeting mga I BOD? hope so, okay, because we invited them together with CDA and Nanbank. So bali present sa members ang kwan? Yeah, ang PowerPoint presentation. KT, ready naman actually among report eh. Bali sir, ang ipagwa sa PowerPoint is ang financial statement, official. Financial status gid na sang co-op. Not only the status ang finance. There will be some suggestions actually along that line. No? We will be asking CDA's opinion on that as well as of course Land Bank. Eh. Depende sa board who will actually be taking over eventually kung mag-decide ang General Assembly ng may election, or depende sa General Assembly kung if they hire a private lawyer to run after them. Kaya ang ad hoc is just to look into the financial status and present it to the board. Kung may mag-move sa September 1 na mag-election, then there will be others who will take that over. On that day, sir? Kung if bala mo in General Assembly, anything goes, no? May suggest na. It's a co-op actually. One vote, one member, one vote na siya eh. So it doesn't matter kung pila dain mo yung investments. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton si Attorney Justice Edward Arenio sang ad hoc committee kag Bombo Cham amo man ini ang dugang sa patpat ni Attorney Arenio nga si ang tong mga demand letters bilang Balinir Jerry Trenyas kay nasang aga nga wala pa ini siya na send out sa mga board of directors na may utang kay ginhatagan pa sang isa ka semana for the last time nga let's just say last chance ang mga board of directors na i-plaster ang ilang mga utang, and after sina if wala sila sang ipasa Bombo Cham nga mga payment scheme in a way nga ginsulat nila si Attorney Arenio muta nga tion among to padala sa ila sa mga demand letters nga permado ni Mayor Jerry Trenyas Bombo Cham. All right, as per information, a special audit report kuno do natapos na kag may result na Bombo Angel. Amo tong hambal ni Attorney Arenio Bombo Cham nga nakhanda na ang ila presentation anytime nga amo tong duo sa ila nga nag-meeting ini sila actually kaupod ang mga board of directors kag dito ang iban din present nila sa mga board of directors ang resulta bala Bombo Cham sang natabo nga audit kag dito nga sa ila bilang mga board of directors nakita nila kaya to batik natin insider Bombo Cham do iban to sa ila do ginakulbaan gid ka tama kay ang result bala Bombo Cham kag do di mamangkot naton the last time kung ara si Mayor Jerry Trenyas sambal nila wala kuno si Mayor kay basi kuno kung ara si Mayor basi gakurog sila Bombo Cham. All right. Ano ang initially nakamuno si Attorney Arenio kung ano ang result ang ginalauman naton is matumod kung sino sino ang nag-committer sang ginatawag nga mismanagement nga naglabot sa punto nga nagpinagusto na lang ka loan dira ang mga members, officers kag nga may nakaloan to nga bisan hindi gani member nakaloan pa. Bombo Angel. So, sinong accountable sila dre? Natumod na balayan sa special audit report gani or mambal na to do pangkapan-kapan lang ini gel? Dako actually Bombo Cham ang possibility nga matumod gid kung sino man abi ang let's just say primarily liable sa sining natabo sa kooperatiba nga kumbaga identified nila kung sino ang ara sa credit committee paano nga nagralapaw and ano nga privilege ang ginhatag sa ila nga maka-loan sila multiple times
apisar nga ti sila ang mga board of directors nga dapat hambal gan ini Attorney Aranyo, wala sila sang privilege kon power nga makautang sila nga wala sang limitation bala Bombocham amo ina ang hambal ni Attorney Aranyo kagambal gan iya nga dapat ni ara gid matabo kon manabat sa natabo nga management sang co-op kaysa pagkamatuod hambal ni Attorney Aranyo ni ara gan Bombocham nga hindi miyembro nakautang pa sila sa co-op. Para in fairness man sa mga tawo bala nga ginlink sa nasambit sining issue kag it turned out nga husto malang niya ang ila sining pagbayad just like City Councilor Alan Saldivar nga kung sa diinti amo man ining isa sa mga paalsaman sang emosyon ni Kagawad Saldivar kag ni Kagawad Romel Duron pero nagaprangka yang good councilor nga nagabayad siya sang eksakto. Ti may pipila pa diri ka mga personalidad sa matter of fact mga opisyal dira sa city government nga nalakip man ang ila sini nga pangalan kag do halos giya nga daw sa ila ni gani gin patuto gin ang nasambit sini nga isyu. Ilang taon ta dira kun anong kamaturan sandig is dokumento kag sandig sa resulta sa special audit report Bomo Angel? Exactly Bombocham, kumbaga may ara na gid papel nga nakaptan kag hindi lang mahambal di nga patok-pato lang kung ano ang desisyon o kung ano ang resulta sa patigayon nga external audit kag investigation, kumbaga may ara gid Bombocham nga basis kag diri possibly kung diri man di mahalin ang mga ebidensya sa para makabulig sa pagpasaka sang kaso nga ti amo gid na ang bali Mayor Jerry Tranyas direksyon sa sining external o kunang fraud audit nga natabo sa kooperatiba Bombocham. All right. Ini si Bombo Angel Tichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Angel Tan. Timay another week ang mga board of directors sa paghimo sa ila sining payment scheme in writing, black and white, kung paano sini nila mabayaran ang ilang mga utang. Luyag paginaton mahibaluan kung sino ang last touch. No? Kung sa mga basketball, Paula. May kantanan sa sininggin tunaan sa mismanagement sang kooperatiba. Nga sandig sa mga natukiban, isa lang yung kapersona nag-loan sa aga, aprobado. Pagkahapon, same person nag-loan, aprobado pagid. Sinong nag-aprobar sang mga loan? Apisar nga may outstanding loan nga unpaid, naka-loan sa gyapon. Ang isa ka opisyal sang kooperatiba. Sino nag-aprobar nga maka-loan ang hindi miyembro sang kooperatiba? Amo nang luyag sini naton banwa nga mahibaluan. As per the payment scheme or whatsoever, tinakita ta nga kapan-kapan na lang ni samahin karon sa city government Bulahan nga mga tawo nga grabe ang pahanunot, apisar nga nakatuga sang dako nga kontrobersiya sa city government. Kag ang kontrobersiya, hindi pa yalang-ulango kay man, kwarta man sa mga empleyado, ang ginhugakom. Sining mga gintulinan, ginsaligan, nga magpadalagan sining kooperatiba. Tiyan mo nang luyag naton nga mahibaluan, amo nang luyag naton nga matumod. Ara balay na sa special audit report. Luyag naton makita ini sa aton sino makabumbo. Kay para once and for all, may baluan gid man naton kung ang mga opisyal dira sa city government nga pati ang kilay
Nakitaan nga siguro nagabo sining kilay bangod sa pagpangutang. Oh. Ting iban naghahimo man dayon sa ila siniya nga mga stratehiya. May ara dira nga as per information naga-duty kuno gina-wheelchair. Oh? Kag kadamo lang sang iban may mga nag-leave, amo sini mo sadto, oh? Para nga ti matumod tagid man kung sino ang dapat siniyang accountable, kag ti ma-redeem man sang pipila dira iya ka mga opisyal sang kooperatiba, mga department head sa city government. Ang ila siniyang nga kaugalingon, ang ila sining pangalan bangod na musingan sang irresponsable kag kupog-kupog nga sahi kag dumay gina puntarya lamang nga isyu tuhoy sa kooperatiba. Oh, tingwaan ta nga makakuha sa dokumento kag iplastar ta diyon sa aton sining mga kabumbo 51 minutos na kaligad sa takna sining las 12. Sa aton sining pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon ng Philippine Coast Guard Western Visayas, mga deploy sa 300 tubtom 500 ka mga personnel para iya sa 2023 barangay and sangguniang kabataan elections. Kag may kantanan sina sa barangay and SK elections ang Iloilo City Police Office kay ang COMELEC nagpatigayon sa simulation exercise. Mga balita kag impormasyon balikan ta pagkatapos ng pila ka importante sining mga panumdum. Oras naton 51 minutos na. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 20 to 26, 2023. Ang Retro Band nagapang-agda sa inyo to spend your weekend sa Plazuela de Iloilo sa ining Sabado. Kag samtang kamo naga-enjoy sang inyong dinner, they will delight you with their carefully selected songs ngang kalabana nagikan sa mga nagliligad ng mga tinuig sa Concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 sa gabi sa August 26 Saturday. Sa tiunsing musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 27 Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagahiwaton sa La Tolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangayo kita sang kabakod kag resilience sa Ginoo para aton masarangan ang tanan nga mga man-made kag natural trials nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imulawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyber
cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang liso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Kini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category
category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kun NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sa battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayellow ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras. Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang bumbuanay sa udto sa DUFM Bombo Radio Iloilo. Standby no sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon, pero ari na yo. Reminder lang sa aton sining mga kabumbuha kag ka Star Nation padayon ang kasya siyahan sa aton nationwide promo nga swerte sa Balengke 2023. Dala sa inyo sa Bombo Radio kag Star FM a total 6.5 million pesos nationwide ang premyo sining iga panagtag. Madamo na kita sa natagtagan nga papremyo halin sang gin-launch ang nasambit sini nga promo. Pero mas madamo pa ang ipanagtag kag mas madamo pa ang mahatagan. Bangod sa mas ginpadako kag ginpadamo ang aton prizes kada semana. Mas madamo man ang aton nga papremyo sa Grand Draw sa palabuton nga Setyembre 16 tuig 2023. Kay man may 13, 13, 13, 13, 13 ka mga electric scooter o kun e-scooter bilang special prizes ang aton ihatag bilang Grand Draw prizes sa 4 ka mga rehiyon sa Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region. Magaluwas pa sa ina sa guaranteed prizes nga 20,000 pesos, 10,000 pesos kag 5,000 pesos kag 2,000 ka pesos bilang consolation na prize sa aton siniya nga 24 areas nationwide nga may Bombo Radio kag Star FM. Timing gini sa mga nagatipid sa pamasahe o kung nagatipid sa nga gatong, no? Mapos na ini gamito ng e-scooter bangod nga, user-friendly ini, kag eco-friendly. Gani makabuligid sa pagbuhin sang air pollution. Sa diin ka man magkadto, mapos lang dalon kag bitbito ng e-scooter bangod sa foldable feature sini. Gani, worry-free ikaw sa gitgitanay sa traffic kag sa bisan diin man. Kung sa kada sigurong istoryahan, parehas man kadasig ang pagpanagtag sa premyo sang Bombo, ang electric scooter nga ini nagalabot sa 30 km per hour ang top speed sini Banwa. 25 to 33 km naman ang range per charge o kung ang kalayoon sang malabutan sang e-scooter anti-sliwat ini nga i-charge. No? Gani sulit kung ikaw mabunutan kag magdaog sang e-scooter nga ini. Kung kabalaka ka naman nga magbiyahe sa gabi bangod madulom,
kag kung nagaulan man, may ari ini sang front kag tail, kag subong man brake lights, gani safe ang imo nga pagmaneho. Pang malawigan man ang gamit sang e-scooter bangod nga human ini sa aluminum alloy, gani solid gid iniya kag mapag-on sa pagbiyahe. Napamatud naman ang iyang siningang goma, no? Sa bisan nga terrain o kung sitwasyon sang alagyan. Simple lang ang pag-charge sini. Daw kasubong nga nag-charge ka lang sang imo nga cellphone. 3-4 ka oras ang charging time bago pa man ini nga ma-full charge kag liwat nga magamit. Gani, para sa mga kabobo kag Star Nation naton dira, hulog pa kamo sa maramo nga entries kay posible ikaw nang isa sa mga tagdaog sang 13 ka mga electric scooter sa aton nga Grand Draw sa Setyembre 16. 5 minutos nagkaligad sa takna nga launa. Ang Philippine Coast Guard mag-deploy sa 300 tubtub 500 ka mga personnel sini nga mag-assist sa palabuton sini nga barangay and SK elections sa Oktubre 30. Si Bombo Ria Mumblan may follow-up report. Bombo Ria, sa report ta please kamin. Natalana nga mag-deploy ang Philippine Coast Guard District Western Visayas sang 300 tubtub 500 ka mga personnel kadungan sang 2023 barangay and sangguniang kabataan elections. Sa interview sang Bombo Radio kay Paterno Bellarmino Jr., Coast Guard Station Iloilo Commander kag kasubong ang nagapungko bilang acting Public Information Officer iyagin pahayag nga bilang lead agency sa Maritime Security Operations ang Pilipinas, katungdanan sang ahensya nga updan ng Philippine National Police kag Armed Forces of the Philippines agud siguraduhon ang seguridad sa mga botante. Suno kay Bellarmino magluwas sa mga personnel, magapahamtang man ang mga inis ang assistance desk, K9 unit kag explosive ordnance disposal o kon EOD assets. Ginpahayag dugang sa natungdan nga updan man sa mga ini ang Commission on Election o kon COMELEC sa inspection areas kag sa patigayunan nga simulated barangay and sangguniang kabataan elections voting. Yari karon pamatian naton sa dugang pahayag si Bellarmino si Mr. Paterno Bellarmino Jr., Coast Guard Station Iloilo Commander. The PNP and the Philippine Army spearheaded by the COMELEC, ang Coast Guard kaupod lang sa pag implement natin sa BSKE. May mga role ang Coast Guard muna ang pag-provide sa necessary assistance, ang deployment sa aton nga personnel such as K9 and EOD, ang aton mga floating assets nga mag-deploy sa mga, especially ang mga island barangay areas nga mag-assist sa aton nga mga PNP at saka Philippine Army and the COMELEC. Mamuria? Si Mr. Paterno Bellarmino Jr., Coast Guard Station Iloilo Commander. So, ibaluon man naton kung pila ang iga-deploy sa Philippine Coast Guard upon request ini sa tion sa kasagsagan sa eleksyon. Yari pa matian taliwat ang pahayag ni Paterno Bellarmino Jr. Lead agencies in maritime security operation with in coordination sa atong PNP kada AFI Maritime Unit. Okay. Malapit na lang sir ang filing sang Certificate of Candidacy. So, kamusta sir ang monitoring ninyo sa mga areas nga sa idalom sa jurisdiction ni Philippine Coast Guard sir diri sa Western Visayas? Tama ma'am, kaupod ng kita sa pag-inspection sa mga area with the PNP and the COMELEC and the EFI. May mga personnel kita na nag-upod dito sa yung may ara silang ginakandak na participation in a mall voting simulation man. Then continuous ang coordination natin conduct, mag-ating kita sa mga coordination meetings with the other units. Oo. Pila ka mga personnel ang i-deploy sa inyong opisina, sir, sa election, sir? So, ma'am, now, gina-consolidate pa naman ang request. So far, maybe mga 300 to 500. But that's ang aton subong ang mga units natin rin sa Western Visayas, ang pito ka station natin,
amo na ang magabulig sa kanila. In addition, may mga iog din pa kami nga personnel magaling rin sa district namin. Okay. Kabahin ng Philippine Coast Guard sa Regional Joint Security Control Center. Upod nandiri ang Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, Philippine Army, Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Fire Protection. Sila ini ang mag-aululupod para mangin maayo kag smooth sailing ang 2023 barangay and sangguni ang kabataan election sa Bombo Town. All right. Ini si Bombo Ria Ordiante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Ria Mumlan sa imo sining follow-up report. So lauman naton nga ang mga voting centers magapamulak sa mga uniform personnel. Umalin kinon sa Philippine National Police, sa bahin iya sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, kag iban pagin sini nga mga force multiplier para nga pasiguraduhon nga mangin malinong, talunsay kag matawhay ang palabuton sini nga October 30 barangay NSK elections. Magluwas sila dira, may mga ginapreparahan man ang aton sini iyang uniform personnel. Hindi lang kay uniform personnel, kundi lakip man sila diri ang Commission on Elections sa akon anuman posible senaryo nga matabo during the election day mismo. Ang Iloilo City Police Office kag Iloilo City Comelec Office nagpatigayon sa isa iya ka simulation exercise sa aton sini magkabumbo para nga mapreparahan kag mahibaluan sa kung ano man ang ilan siniya nga dapat magaymoon kung may mga hitabo or kung may mga senaryo nga posible matabo during election day. Si Bombo Sol Binyas may follow-up report. Sol, sa report, please come in. Nagpatigayon sa simulation exercise ng Iloilo City Police Office kag Iloilo City Comelec Office para ipreparar ang isa kang isa sa adlaw sang filing of candidacy sang mga mapadalagan sa palaabuton nga Barangay SK Elections 2023 sa syudad sang Iloilo. Sa diin magaumpisa na ini sa Agosto 28 tubtob Setyembre 2 dira sa Robinsons Main nga iokupar ang Cinema 5 kag Cinema 6. Sa diin gina-expectar ang ginabulubanta 8,000 ka mga posible kandidato nga ma-file sang candidacy nila para sa Barangay SK Elections. Pagpahugot sang seguridad sa palibot kag preparasyon sa mga posible aksidente nga makabutang sa peligro sa kabuhi sang mga kandidato amuman sa mga mall goers dira ang nanging tinutuyo sang ginhiwat nga simulation exercise. Ini ang ginkaupdan man sang mga katapo sang Armed Forces of the Philippines naton, ang Philippine Coast Guards naton, ang Bureau of Fire Protection naton, mga medical group teams kaangay sang Iloilo Command Emergency Response, mga security guards sa palibot sang mall kag madamo pa para ma-secure ang seguridad sa palibot sa adlaw sang filing of candidacy. Sa diin nagpatigayon ini sang mga nagkalain-lain posible kaabtan nga senaryo o kon disgrasya kaangay abi sang linog kag ining bomb threat nga magadulot sang stampede. Sa ilagin patigayon nga simulation exercise may ara sang mga aktual nga sitwasyon bombotsang nga ginpresenta diri kapareho abi sang kun may matabo nga bomb threat. Sa diin may mga mapilasan abi kag may ara sang mga suspect o kon mga biktima nga included sa bomb threat. Bali may ara dira sang mga response team kag like gin-demonstrate gin nila kung ano ang dapat ubrahon kag kung ano ang mga posible matabo sa may mga bomb threat bombotsam no kag ari gani sa interview sang Bombo Radio kay Lieutenant Colonel Rene Obregon, ang Junior Chief City Operations and Management Unit, ang amuman ni siya ang exercise director sang simulation exercise sa giniwat gina. Iya ginpahayag nga isa ini ka pagpanghangkat sa grupo sang mga kapulisan kag Comelec man ang numero sang mga gina-anticipar ma-file sang certificate of candidacy sa palabuton nga Barangay SK Elections sa Agosto Setyembre 28 kag Setyembre 2 nga ginabulubanta managani 8,000 apang dako man ini nga salig sa kapulisan ilabi na gid sa ginadihon nga simultaneous exercise nga ginkaupdan sa mga representatives sang nagkalain-lain nga response team sa syudad sang Iloilo.
Kag amo na ang target sini nga sa ginhiwat nga simulation exercise, amo ang ginatinghuan nila no nga i-cater ang hindi bala magnubo sa 1,000 nga mga ma-file sang candidacy, kag amo man ang malikawan ining mga major incident nga posible matabo iya sa adlaw sang filing of candidacy. Kag of course no may mga ara man sila nga presentar nga mga contingency plan sa posible nga makulangan sila abi sang mga kapulisan o kun iban pa nga mga response teams sa mga matabo nga insidente. Ari pamatian ta sa dugang nga pahayag si Lieutenant Colonel Rene Obregon. So ini incident ma'am, anticipation nato na we are preparing sang the worst scenario. So diri sa aton nga in place naton ma'am ang aton nga security plan, and that's why nga ginimplement naton ang ining CIMEX sa part aton sang contingency naton kay ang security plan layout naton sa aton nga provisions sang security forces. Wala pa mamadala ang mga possible nga matabo, that's why nga may contingency kita or may CIMEX kita kay gina-practice naton. Isa ginakita naton is hopefully ang estimated nga 8,000 sang COMELEC. By day 1 dapat makabuhing kita 1,000 to 1,500 para gina-appeal man naton sa aton nga mga kandidato nga hindi na nato tani ko pwedeng hulaton na ang last day kay concern naton is magiging mabudlay sa part sang tanan nga naga-perform sa aton nga activity sa pagpasang COC kung tilingob kita kay we are thankful nga ari kita sa mall, ari kita sa cinema, mabugnaw, and may limitado lang ang space. That's why nga nakita naton dito kung ginasaton sa simulation exercise nga kung ma-hit naton ang maximum ay dalang kita i-regulate naton kay wala kita pangamuyo bat basi may matabo bilang stampede, and nakita naton ang limited seats lang, ang limited naton nga daganan sa aton nga emergency day naton, and kampante kami sa security forces together with our medical team nga makita naton ang needs sang aton nga sang aton nga mga hindi lang sa nagapayas ng COC but also sa mga mall goers na nagakadto diri sa Robinson. Kag ato nabatian si Lieutenant Colonel Rene Obregon, ang exercise director sa ginhiwat nga simulation exercise dito sa Cinema 5 kag Cinema 6. No, kag dugang niya pa diri Bombocham, bali may mga plano gali sila ni nga ginpang bag-o, especially sa ilaging dihon nga simulation exercise sa bomb threat, specifically sa bomb threat kag mas possibly stampede no sa diin ang exit bala kag entrance amo ang ginpang baylo kay posible ang hindi bala maayo ang pagplastar sang sining mga puwertahan dira sa Cinema 6 kag amo man ang mga since ang concern nila dito is ang mga radio transistor bala nila nga dapat amo na likawan nga hindi gid masyado maggamit sang amo na kay maka-trigger sa or posible maka-cause pa sang explosion no pag-trigger sang mga explosions dito. Kag sa dugang naman yang interview sa kay Mr. Jonathan Saino, ang election assistant to sang Iloilo City Comelec officer, iya ginpahayag nga dapat ihanda na sang mga manug-file iya sang candidacy nila ang ilang mga kinahanglanon kag agahan pa nila ang pagkadto sa venue para malikawan ang pagdinaguso kag syempre ma-accommodate ini sila since 8 ini sila kalibo ang gina-expectar nga ma-file kag amo na ang iba niya gina-expectar ni Mr. Jonathan Saino nga magadinaguso ini sila sa una nga adlaw sang filing of candidacy since ang iban diri man nagapati sila sa mga fungsyoy. Ari sa dugang nga pahayag pamatian ta si Mr. Jonathan Saino, ang election assistant to sang Iloilo City Comelec officer. Two cinemas nga gin-designate every cinemas at least three district kag ang with comes sa sistema sa pag-file first come first serve kag ang pag-entry diri sa aton nga cinema kundi maga-file ang aton nga mga aspirants per district ina kundi nga district dra ka nga table kundi nga cinema gin-designate ang kada district,
And then may ara kita sina nga policy nga only the aspirants or the agents sang candidate kung hindi siya file personal ang mo ang makasulod, no. May ara kita nga mga marshal man sa aton opisina kag ang sa mga may ara mga district in charge nga magbaton, no, kag upod man sa aton mga kapulisan nga iga-assign diri para ma-maintain ang order sa pag-file sang COC. Saan gali ang filing sang COC naton, sir, kag daysin oni ang mga qualified naton? So ang sa filing sang COC maga-start ini sa August 28 8 AM to 5 PM to hasta na sa September 2 last day, no. Non break policy kita, no, basta hasta 5 o'clock. Kag ang qualified nga mag-file sinino both sa barangay regular sa barangay election ang sa SK election, no. May ara kita isa ka punong barangay and then 7 ka sanggunian bayan member candidates. At the same time may araman sa SK chairperson ka isa kag ano ng 7 man ka member sang sangguniang kabataan, no. Ang ilang mga qualification dapat ang sa SK dapat as a candidate only 18 but not more than 24 years old at least on the day of election. And then ang sa sangguniang barangay 18 and above, no. Kag dapat registered voter sila kag naka-reside sa lugar sa diin sila gusto magpadalagan at least 1 year. Pila ang maximum number nga target naton nga i-accommodate in a day? Ang maximum numbers depende. Ginagahambal ko ang every candidates may mga panimadon, no. Nagapili sila, no, gagapati gina sila sa mga numero, sa inuras kag sa pungsoy, no. Nagapati na sila. So usually ang first day damo ina, no, kay gusto nila first gid sila to usually 7 o'clock ara na sila, no. Basta within the period of 6 days makapile lang sila. Last question, sir, since ginahulam lang naton ang cinema or ang venue, ano nang mga pwede nila dalon kag hindi nila dalon sa place? Di ang una biskid ang pagkaon, hindi sila kasulod kag hindi sila makaupod sang ilang assistant, no, unless lang kung PWD ang filer, no. Kag dapat ang pagsulod diri may COC form kay bot siningon kung wala kasi COC form wala kasang transaction kag whatever yang mga queries about sa filing sa COC dito sa opisina sa Comelec dira sa Angeles Arcade sa second floor. Kag aton nabatian si Mr. Jonathan Saino ang election assistant 2 sang Iloilo City Comelec office. Bombot Sam. All right. So, anong senaryo may kagina sa simulation exercise? Bali daw ang scenario diri is bomb threat, Bombotcham, sa diin may ara. Bomb threat. Kay amo na ang ara sa pinaka-top nila bala sang Intel gathering. Okay. Bomb threat. So kung ang ining mga ang gina-assist niya ring sa mga ginapakita naton sa aton sinima ka Bombo, hindi lang siguro bomb threat niya, no, may natabogin nga explosion kay may mga injured, Bombosol? Oo, Bombosam, amo na ang scene didto kag last 2018 pa ang may ara man sang actual gid or real gid nga senaryo sa diin may ara sang threat dira sa mall nga subong hiwatan sang filing of candidacy naton diri sa syudad sang Iloilo. All right. So subong iyang barangay SK elections nangita sang venue, malapad-lapad nga venue agud makater ang kadamuon sang plano sini nga magpapili sa barangay SK election. So napilian ang cinema. Do cinema dira iya orang sinihan sang Robinson's Mall. Drila ni sa may De Leon area, Bombo Sol. Bombot Sam, kag ang mga sinima nga daa may ara sing seating capacity nga 360 o kung 350. Sa diin gin man dito gin hambal or gin remind nga dapat hindi magpasobra sa seating capacity sang sinima ang mga naga-officiate dito ang aton mga Comelec officer kag aton nga Iloilo City Police Office. All right.
Ini si Bombo Marisol Viñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! Salamat Sol sa imo sining follow-up report. No? So, ginapreparahan gini sang aton sining mga law enforcement agency at the same time sang COMELEC ang kung ano man nga possible scenario nga matabo. No? So, medyo hindi gawa ni maburbudlay sa mga files ang COC kay man ang sinima ti air condition mo, no? Maburbugnaw gawa ni kag hindi na magpatial sa init kag medyo malapad ang lugar. Sa aton sining kanang matag palamati. 24 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Pagbaliktad ugang mga balita kag impormasyon. Check na to ng linya ni Bombo Lindsay Bade, ang Iloilo Provincial Government na identify na mga proyekto para sa mga ospital sa idalom sang Health Facility Enhancement Program sa DOH. Memorandum of Agreement na lang ginahulat para nga ma-download na ang pondo sa probinsya. Kag check naman literon ang balita ni Bombo Jomar Villa. Ang Department of Education nagapanawagan nga sundon sa gihapon ang mga pagsulundan may kantanan sa pagsuksok sang bayo pananglitan nga magbalik na ang klasihan. Ini kay iban pang mga balita balikan ta pagkatapos sa bilang importante nga mga pahanumdum. Pigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga studio winners. Golpe lang ako nagpagsik sang nabatian ko nga akong ngalan sa Bombo Radio nga isa sa nagdaog sa 4th weekly draw sa Swerte sa Palengke Promo 2023 sang Bombo Radio kag Star FM. Ako si Crisanto Riales sang Barangay Tansa, Esperanza, Iloilo City. Isa ka tanod member kag bilang stroke survivor. Efficacent oil gid ang ginagamit ko. Pamanyo sa akong lawas kag maayo gid ang akong tulog. 4,000 pesos nga kas ang ako nadagan kag ari isipon ko. 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 pesos. Ang ako nadagan gamiton ko ini ibakal sang akon maintenance nga bulong kag dugang nga school supplies sang akon kabataan. Nagamit ako sang efficacent oil bilang proof of purchase ko. Kaningawan ko na ang pagpamati sa Bombo Radio kag pagpasakop sa mga promo. Bangod wala hukos-pukos kag ang premyo nagatupagid gilayon. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarabo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kondripolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies.
Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights. Imbis nga incandescent bulbs, patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayra sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maay. Philippine Standard Time, 33 minutos sa kaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa gihapon kapuri mo Bombo Chama Blanco Hoper standby sa kay Bombo Lindsay Bade. I-check naton ang latest may kantanan para iya sa Health Facility Enhancement Program sang DOH. Ang bahin sang provincial government pinagpang-identify na sila sang mga proyekto para sa mga ospital. Ang ginahulat, Memorandum of Agreement na gilamang nga ma-download Memorandum of Agreement para nga ma-download ang pondo sa probinsya kag magsagidas na ang nasabit sa nga proyekto. Check ta si Momolins. Sa report, please kami.
Ginahulat na lang, Bombo Cham, ang Memorandum of Agreement sa tunga sa Iloilo Provincial Government kag Department of Health agod nga ti mapatuman ang mga infrastructure projects kag equipment nga kinahanglan sa provincial kag district hospitals diri sa may bahin sa probinsya sa Iloilo. Ang ining budget, Bombo Cham, naghalin ini siya sa 2023 General Appropriations Act kag kabahin sa Health Facilities Enhancement Program sa Department of Health. Sa pagpakigangot naton kay Dr. Paz Calopez, ang head sa Hospital Management Office ng Iloilo Provincial Government, iyaging pahayag nga mayara na sa mga proyekto nga pang-identify para sa mga ospital kag ang listahan sa sining mga equipment ginapasa ina diretsyo sa nasambit yang ahensya o kon sa Department of Health. Para sa subong nga tuig, may yara sa malapit 500 million pesos nga pondo ang ginpain sa tanan ng mga district hospitals, provincial hospitals diri sa bahin sa probinsya. So diin 487,500,000 pesos ang para sa infrastructure projects kag 8,115,000 pesos naman ang para sa equipment. So sunod diri kay Dr. Rica Lopez, nagapasa sa list of priorities ang ining mga ospital para sa implementasyon sa masunod nga tuig agud nga ti malakip sa pagpangayo sang budget sa idalom sa Health Facilities Enhancement Program. Dugang pa diri sa natungdan, nagasulod sa Memorandum of Agreement ang Iloilo Provincial Government kag Department of Health kag sa tion nga maaprubahan na ang plano gina-download inigilayon ang pondo sa provincial government. Yari bala aton pamatian na pagpahayag ni Dr. Paz Calopez. Ang Health Facility Enhancement Program iyan na sang DOH. So nagapangayo pondo ang probinsya para nga ma-improve naton ang mga hospitals in terms of infrastructures and equipment. So distributed ina sa different hospitals in the province of Iloilo. Okay. May ara sang ginapangayo or need ang mga hospitals naton, ma'am. Paano ni siya, ma'am, ginabalidate? Before, we have a health facility development plan nga ginatawag nga iyan na sa mga hospitals. So dira kita every year gina-upgrade naton ina o gina-follow up naton kung ano pang mga needs na kinahanglanon nila. So, ang mga chief of hospitals, kaya pa-submit kami sang ila list of priorities for the next year para ma-include namon, magpangayo kami sang budget for the Health Facility Enhancement Program from the DOH. Subong nga 2023, ma'am, may ara na kita nga pang-allocate, ginpainan nga fund para sa mga hospital sa province. Oo, ang 2023 naton nga HFEP na siya kung tawagon, ginpangayo namon na sang 2022. So may ara na sila subong tanan hospitals budget for infrastructure kag equipment. Okay. Sa tanan ng mga hospitals ma'am no, may ara sila nga budget kita yan ma'am. Okay. Diin kita ma'am naga-depende sa kadakuon balasang fund, paano na naton mahatag ang ang specific na ginapangayo sa hospital din kita gabase. Sa ila plano. Sa plano nila, for example, si Gimbal, we identified Representative Pedro G. Trono Hospital and Sara Disick Hospital to become level 2 2025-2026. So, amo na ang programa ta. So, for now, ngayon kami funding for a start for infrastructure for the two hospitals. So, medyo taas dako-dako ilang budget and also equipment. Ang iban nga hospital may plan to upgrade sang ilang mga laboratory from secondary to tertiary. So amo nang ginatagaan man naton sila sang budget depende sa according sa ilang needs kag assessment naton per hospital kung maglibot kita. We don't give why ga-allocate ang HFEP as per our recommendation for patindog lang sang building. Pag ginalantaw namon kung may mga existing kita nga facility nga buildings nga kinahanglan naton i-renovate. So pwede man na nato siya mabutangan funding with the help of our provincial engineers office kay sila nagahimo sang program. So dira kita makabutang sang amount, approximate amount kung pila ang pangayoon sa ilo. Okay. Mga pila ni ma'am ang fund naging panghatag natin sa mga hospitals. Ang total for 2023 naton is for infrastructure is 487,500,000. Kag sa equipment is 108,115,000.
Sa tanan na siya. Sa tanan na. So more or less mga 580, mga 500 something million. Okay. Paano siyang implementation, ma'am? Kamo man na monitor or ang DOH na naga-monitor sa mga gitong implement ng facilities? Ang proseso sina is si DOH, ang kwarta nga ni ato na to kay DOH. So gamowa kita. So pag sugod sang approved plan, amo na pag-download nila sa aton sang 60% sang amount. So for example, isa ka hospital, let's say may 100 million, no? So after approval sang plan, as in with PTC, permit to construct based sa aton nga site development plan sa plano gid sa hospital. Kag approve with DOH, amo na pag-download na sa aton kay ginahimuan nato na program of works ng engineering. For equipment, sila ang gabakal. So even though may kwarta kitang 108, ang hospital sa gahatag sang lista sa ila kung anong equipment na kinahanglan nila based man sa licensing requirement kag si DOH ang naga-PR sa aton kag ginahatag lang sa amon after nila mabidding. Nabatian, Bombocham, si Dr. Paz Calopez, ang chief or ang head sang Hospital Management Office sang Iloilo Provincial Government. Pero iniiya ang kabugusan do nga proyekto, ang pondo pananglitan Bombolens i-distribute man ini sa mga provincial hospital naton diri sa probinsya? Yes, Bombocham. Actually, mag-aagi na siya una sa may bahin sa Department of Health. I-download nila dari sa may probinsya sang Iloilo. Ang probinsya sang Iloilo or ang provincial government amo ang implementing body or implementing authority, Bombocham. Kati sila na mag-implementar sang kung ano man toya ang mga infrastructure projects nga lista sa mga hospital, ang mga equipment, ang Department of Health na naiya ang magbakal sa mga equipment sa mga hospital nga ginpanglista sa ilang list of priorities nga ginpasa sa ahensya, Bombocham. Kay ti isa man sa mga concern karon sa mga kabanwanan sa probinsya sang Iloilo nga bisan gamay-gamay gid lamang siniiya nga mga kaso dira sang injuries ti iban sini gina-refer pa diro kalabanan gina-refer pa sa mga ospital diri sa syudad sa Iloilo, particularmente sa Western Visayas Medical Center. So kung matigayon ini mga ginabalubanta mga pila ka tuig kag materialize, what I mean is that nga matigayon or matapos ining proyekto, Bombolens, may time frame ginatag ang Department of Health? Wala sila may ginhatag ng time frame, Bombocham. Ang ila lang gidari ang implementation dapat ma-implement siya insigida sa bunga tuig 2023. All right. Sige. Dugang ko na lang gali, Bombocham, kay ti subong lang gilabang or sang sininga adlaw nagsumpa si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Kay actually ang sa tuanay ang partido, political party ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Ang National Unity Party or NUP ang iya una nga tinanggi na political party halin 2021 to present. However, bag-o lang gid lamang nagsumpa ang aton nga gobernador sa Partido Federal ng Pilipinas nga ginapamunuan man mismo ni President Ferdinand Marcos Jr. kung sa diin tiginhiwat ang oath-taking ceremony dito man sa may bahin sa Malacanang. Amo na gani nga tisubong dapat kung tani may press conference pa ning gobernador nga weekly lang din obra, Bombocham, o gali kay tigin kanselaan na ina kay bangod nga nagpadulong ang gobernador dito sa may Malacanang. So ginpangunahan ina siya sa aton nga presidente, siya to nag-take oath sa mga governors. Actually, may aras ng 14 governors, Bombocham, sa bilog nga Pilipinas ang nag-upod sa sining pagsumpa bilang bag-o nga miyembro sa Partido Federal ng Pilipinas. So ang ilagi dari, Bombocham, nga tigina duso amo ang federalism dari sa bahin sa Pilipinas kati gina lauman man dari ni President Marcos nga ti sa sining upod sa 14 ka mga gobernador kag iban pagid nga mga miyembro sa partido ginalauman nga ti mas mapabaskog pagid, Bombocham, ang ilang nga alyansa kag madamo pagid nga mga programa kag proyekto ang matigayon nga mapatuman para sa ikasangkad man sa ekonomiya kag bugos nga Pilipinas, Bombocham. All right. Si Gov kag si Mayor, isa lang ka partido ni no? Si Gov kag si Mayor, yes, NUP ni sila before, yes, Bombocham, National Unity Party. NUP sila. Yes. Tinga nagbiya si Gov sa
in UP. Anong butsilingon sini Bumbulens? Daw may ara na sang amat-amat na ang movement karon kun political landscape ang aton sini nga pag-istoryaan kay si Congressman Sandro Marcos to lain naman sa iya sini nga partido no upod na sila ni Gob Subong. Oo, ubdanay na sila, Bombotsan. Nag-took oath man ni si presidential son. Kaya siyempre, para ubdanay man sila siguro sa amay niya, Bombotsan. Nga, isa-isa lang din ka political party. Sa Western Visayas, actually, Bombotsan, do si Governor Defensor lang gid ang nagbaylo, nag-ilis ang iyang partido kaya nag-upod sa kandaya President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bombotsan. Wow, si Gob lang ang nag-aisahanon nga nag-upod sa partido. Ano ito ni? Federalismo? Yes, Partido Federal ng Pilipinas. Partido Federal ng Pilipinas. Okay. Sige. Do balantayan, ini kagado do damo subong ang nagadalom ang pinsar bangod sa sining political move sa gobernador Bombo Lindsay. Yes, Bombotsan. Balantayan ay naakag ti aton man kuhaan sa pahayag ang gobernador sa hindi lamang madugay, Bombotsan. All right. Ini si Bombo Lindsay, ermitanyo ba para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Lindsay Bade sa imo sini iyang mga balita, no? Ti mas sa nasiling ko na gani damo niyang nagadalom ang pinsar subong. Nga gulpiada lang iya nga may political party change si Governor Arthur Toto Defensor Jr. Kaya muna ba lang mga hurubaton pa sang mga political philosopher, no? Nga isa lamang kuno ang sa politika kuno wais ang permanente. Wais ang permanente sini nga pag-abyanay, pag-updanay. Ang permanente lang interes. Pero kung direkta nga pamangkot sa kay Governor Toto, Gov, nga nagsaylo ka partido aw? No? Abi ma'am, kung si Gov abiliwat, Gov! Nga nagsaylo ka sa Partido Federal ng Pilipinas, aw? Nga man? Nga pangalang-alang pa si Gov nga sabat, no? Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Kay si Gob Iabi, upod ka kay Mayor Jerry Treñas. Ang gisuportaran sini nila nga presidente sa former Vice President Leni Robredo and ang ilang sini Vice President Kiko Pangilinan. Pero nga nagsaylo ka ginman, Gob, sa Partido Federal ng Pilipinas. Anong rason, Gob? Sa bilog na Pilipinas, President Leni Robredo! Madog! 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 Liwat abi, Gob, nga nagsaylo ka sa Partido Federal ng Pilipinas, Gob. Ano kanyang rason na Gob Toto nga nagsaylo ikaw iya sa Partido Federal ng Pilipinas? Ano gani, Gob? Ano gani, Gob? Nga, Gob, nagsaylo ka, Gob? Madog! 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 Sinong madaog, Gob? Gob, sinong madaog? Jesus Maria kang Gusipo. Tinsakto na. Amo na ang balsin nila. No? Sa politika, wa isang permanente. Permanenteng kalyado, permanenteng kontrapartido. Ang permanente lang sinadri interes. Kag kung ano man nga mga interes ang ara sa
pagsaylo sa gobernador sa iya sining political party, nagalaom kita nga ang pinakauna nga interes nila, interes ang pumuluyo sa probinsya sang Iloilo. Sa aton sinima kabombo kay kung lang taon naton ginahingadlan sini iyang political butterfly ining mga politiko nga masami nagasaylo-saylo kag wa isang permanente sini nga partido. Pero ining pagtawag sila bilang political butterfly, hindi man niya silingon nga malain ini or hindi tanan nga lihok bilang isa ka political butterfly malain. Katulad lang bala sa mga hurubaton nga daog ng Amerikano maupod kapag yapon nimo sa hapon. Di kung din tong padaog kung diin to yang kung mag-upod ka sa partido abi nga makabinipisyo malang niya ang pumuluyo sa probinsya sa Iloilo, ti nga abi hindi ka mag-upod dito sa amo sila nga partido kay ruling party ina. Partido ina sang administrasyon. Tilaw man naton nga si Mayor Jerry Treñas sa iluman partido. Sa aton sino makabumbo. Panugod na bala si Governor Arthur Defensor Jr. Nga ang iban siniya nga mga local chief executive ang magasaylo naman sa partido ni Presidenta Bongbong Marcos. Bantay-antay na. Check naton this time si Bombo Jomar Villa. Ang Department of Education nagapanawagan nga sundon sa gyapon ang eksakto siniyang pagbayo sa mga estudyante sa pagbalik sa eskwelahan, uniforman o kon naka civilian clothes. Kay ti sinday si Vice President Sara Duterte uti nagbando to sa last time nga tanan-tanan siniya nga mga kung ano dirang makita nga mga bagay sa sulod sang hulot klasihan pangwaon kay posible makatuga ina sa nga distraction sa mga learners. Pati to mga visual aids, mga learning materials to nga ginapakita sa mga estudyante ni nanak no pwede nga ipagtapik-tapik sa four corners sa nga isa iya kahulot na klasihan. Sa aton sinima kabumbo. Ti-check na to ang dugang mga balita kay may kantanan ini sa pagbukas man sa klase by next week. Ti kung nagasibilyan kuno ang bata, way pabima kabakala ang ginikanan sa uniform, ti dapat ang prescribe man kuno eksakto man kag kung naka-uniform ti amo na sana siling nilay prescribe uniform ang suksukon. Bombo Jomar sa follow-up report, please come in. Panawagan ang Department of Education Region 6 nga sundon sa gyapon asang mga estudyante ang proper school attire, no? Ini ang kasunod sa sining mando man ni Vice President Sara Duterte sa naglikad tuig nga hindi na mandatory, no, ang ining pagsuksok sa uniforme sa mga estudyante, no? It means nga pwede na sila makasuksok sa civilian akon magkadto ini sila sa ila sining eskwelahan. Puputsam sa interview sa Bombo Radio kay Hernani Esquilar Jr., ang spokesperson sa Department of Education Region 6, yari ang mga proper school attire nga mahimo suksukon sa estudyante magluwas sa ila sining uniform, no? Sa una kita diri sa boys kay tapon kalabanan gid ang suksok apo mo cham ining polo shirt o kona t-shirt with sleeves ang nabutang diri tapos any plain color with a minimum prints Joms sa ibabaw nga portion. Joms pulo pa sinsyagid Joms pulo pa sinsyagid dali lang gid kay balikan ko na si Bombo Lindsay kay upod niya sumong si Gov Toto Bombo Jomar dali lang gid standby sa aton sinima ka Bombo. Maging kaupod naton si Bombo Lindsay, upod si Governor Arthur Defensor Jr. No, may dugang diri siya nga statement tuhoy sa pagsaylo niya sa partido sang administrasyon sa aton sinikron niya mga kabombo. Ang Partido Federal ng Pilipinas
Nga ti kadungan niya sini nga nagsailot si si Congressman Sandro Marcos. Ari si Bombolins nagapanumalik. Bombolins, please come back. Yes, Bombo Cham, nagahatag dari sa statement bago lang gid lamang sa Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa aton kun nga angati ang mga rason bala Bombo Cham kun nga anga nag-upod siya sa Partido Federal na Pilipinas. Kaupod man syempre ang aton dari nga presidente si President Ferdinand Marcos Jr. kag iban pagin nga mga gobernador kag mga opisyal dari sa may pungsod Pilipinas. Kay una, suno sa iya gin-invite siya mismo Bombo Cham sa Malacañang nga kun mahimo ti mag-upod siya sa Partido Federal ng Pilipinas kag wala man sa pagpangduha-duha kay ti bukas man siya natapos naman kuno ang eleksyon Bombo Cham kag titio naman ini para nga mag-upod man sa iban nga mga mga opisyal Bombo Cham, especially nga nagapanguna dari kag tinaga pamuno amo ang presidente naton dako nga kahigayunan para sa bahin sa probinsya sang Iloilo Bombo Cham ang pag-upod man niya sa Partido Federal ng Pilipinas kay pinaagi sini kay bangod nga ti updanay sila sang presidente Bombo Cham ni President Marcos mas mapalasig kag ti mas mapahapos ang mga implementation sa mga projects nga ti mangin advantage sa mga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo maka-benefit diri aton nga mga pumuluyo diri sa may bahin sang probinsya sang Iloilo. Actually gin-confirm man diri sa aton ni Governor Defensor nga siya lang gid lamang sa Western Visayas Bombo Cham ang opisyal nga nag-upod sa may Partido Federal ng Pilipinas subong nga nagsumpa bilang bag-o nga miyembro. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Bago lang we took our oath as a member of Partido Federal sa presidente mismo sa partido sang presidente kag we are happy and thankful nga ginimbitar kita dira kag gin-welcome kita sa partido sang presidente. Halin sa umpisa pa lang nagasiling na kita kay kabalungan kita nga lain yang aton partido sang eleksyon. Nagasiling kita nga pagkatapos ng eleksyon tapos na ang tsimpo sang politika. Kag maumpisa na ang tsimpo sang panghimanwa. Kag sa umpisa nagsiling na kita nga bisan lain ang aton nga partido way gid kita kabatsyag nga may diskriminasyon sa aton kag way gid kita ginapabayaan. Di nga pamatud-an pag ginasubong kay ginimbitar kita kag baton sa partido sang presidente mismo. Maayo para sa aton kapin pa sa aton nga local chief executive of the province. It is good but we are aligned up to the party level with the national government. In more practical terms, that is better for the total development of the province and the city of Iloilo. Okay. Ano gid Gov ang major reason or anong rason or mga rason kung nga angat nagbaylo, nag-ilis ikaw sa partido Gov? Again, the invitation is very important to us. Ang imbitasyon sa partido mismo sang presidente nga nagapungko. Ikadua, siling paina, mas maayo gid nga ang local chief executive sang probinsya akon ang gobernador aligned sa administrasyon at the national level kay mas maayo ang aton nga patigayon para sa syudad kag sa probinsya sang Iloilo. Kapin pa sa mga dalagko naton nga handom, sa mga dalagko naton nga proyekto para sa aton Iloilo Capiz Aklan Expressway, ang expansion sa aton international airport, ang aton Panay Guimaras Negros Occidental Bridge, ang pagpatuman sang Cebu Panay Negros Occidental Backbone na mga muna nga bagay ang importante sa aton muna nga mayo gid pinsi that we are aligned with the administration at the national level. Okay, lastly na lang Gov, may iban pagid nga mga gobernador or officials dira sa Western Visayas nga nakaupod mo nga nag-upod as members ng PFP or ikaw lang gid Gov? Ako lang, kag kaupod man naton ang iban nga gobernador sa iban nga probinsya. Okay, sige. Gov, thank you so much gid ngayong hapon. Si Ann Bombo Cham, si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Tiyan mo lang ang balko bala Bombo Lens nga hindi man tanan niya nga nagasaylo partido may malaing nga epekto mo in terms of pamulitika abe
may ara man niya nga ti nagasaylo sa partido para nga mas madamo pagid nga kayuhan ang madala sini sa isa ka local chief executive abe nga ti luyag nga mag-align sa administrasyon na Mamulinsi. Yes, insakto gid Bombo Cham. Amo to gani nga ti sa una gid nga nangin statement nangin pahayag sang gobernador nga tapos ng eleksyon, tapos ng tiyempos ng politika, umpisa na sang tion sang panghimanwa Bombo Cham. Oh, sige. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Lins. State of the Nation address pa lang kuno pasumpao na kung tani si Gov Toto o galing kay nagpangindi siya. No? Ginhagad man siya kuno sa lakas ni Speaker Romualdez sa aton sinima ka Bombo, pero ti subong nakadesisyon niya ang aton gobernador nga sa Partido Federal ng Pilipinas siya upod kay mas madamo nga oportunidad at the same time proyekto kayuhan nga matag sa probinsya sa Iloilo, no? Mga dalagko nga mga proyekto diri banwa sa aton sini karon iya mga kabombo. Ti basi kon mga masulod sini may nadlaw laumanta nga si Mayor Jerry Treñas ma-align man sa Partido Federal ng Pilipinas. Balikan ko ang utod sini nga balita ni Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, please come back. Joms? Oh. Kadasig man magsugod kay Bombo Jomar ba? Oh, Joms. Hindi na ako galit Oh. Sagutin mo na yung cellphone mo at ipagpatuloy na natin yung report mo. Hindi na ako galit. Nalubat galing si Bombo Jomar. Tingala ko man kayo. Ingay gawon ta ni balita ni Bombo Jomar. Panumdom sa Department of Education nga nagakadapat sa gyapon prescribe ang mga sulubon nga mapanapton sa aton sini nga mga learners. Bombo Jomar, please come back. Way back na dari ka Champ, no, sa sining concern dere, kaya mo to na medyo takina ang para sa mga lalaki, amo tong ilan sining suksukon ang sa ilan sining pants, long, short, ako na long or short, plain color. Way sang any design dere, kag sa ilan sining sapatos o kung ang sa idalom, ini footwear dari ang nabutang. Ang sa babae naman, pwede dari ang dress, skirt and blouse, kaga ini color, kaga ini print, nabutang dari kaga ini man, o kung bisan ano man, ang ila sining footwear. Ang sa may mga estudyante nga may mga existing mga uniform lahat na po na panugyan diri sa nga pwede nila gamiton gyapon ang mga daan nilang uniforme kag nunit kid nga ti magbakal sang bag-o agod nga hindi man mapudlayan ang tagsa diri karon ka mga ginikanan Pumbutsam. Kag ipabati tabla ang kabugusan diri nga interview kay spokesperson Region 6 Hernanes Cuna Jr. sa may interview diri sa Bombo Radio. Ato no, ang pagsuksok sa school uniform is not required. Based na siya sa mandate isa sa DepEd order nga in-issue sa TUPA 2008. And also, ganda iterate na siya sa aton nga Vice President and DepEd Secretary Sara C. Duterte no, nga hindi required ang pagsuksok sa school uniform. But may ara kita sa DepEd order nga konsidino dara ang proper school attire. Meaning amo na siya ang somehow gina-recommend nato nga suksokon sa aton nga kabataan. Na konsidino po tight dresses, mini skirts, short shorts, blouses with plunging necklines, hip-hop pants for boys, and sleepwear. Amo lang nang ina-discourage natin na pag mga gamiton natin. Hindi pwede ang hip-hop? Hip-hop? Ano na sang hip-hop pants, Bombo Jomar man? Ate, amo na ang ibang tama nagit kahal-hal bla po ang panapton doy mo na nila short. Pero kung ang parehas bisa imo sining long pants do mo man sa akon, pwede na iya. Yes. Basta way lang sang kita mo nibla ang iban may mga design, may mga gisi-gisi ko no. Ano na iya ang mga gisi-gisi na nagpausos na bala mo kung sino? Sino? Si Senator Robin Hood Padilla. Mga may gisi sa tuhod, tapos nakatsaliko lang, bad boy ang dating, anak ng tinapa. Tapos ang notebook, isa lang kabilog,
nabutang pa na pilo pa ng notebook tapos nabutang di sa likod sang sang bulsa. Oh. Tapos naka black shoes. Ti amo na subong mo estudyante iban kita sa gani why na notebook na lang mo cellphone lang. At hindi na yan pwede. Dapat may mga school supplies kid. Anyway, dugangan tayo na jobs. Thank you, Ged. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa, no? Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo sa implementasyon kung ano yang imando ni Vice President Sara Duterte. Gina-implement kidya tayo, no? Tani, Vice, ang ginpili mo nga pungkuan tani bilang Secretary Department of Agriculture na lang, no? Para nga kung ano'y mando mo daga, kurog-kurog doon ng tanan mo lang sa idalo mo. Siguro ba sikon? Imbis nga 20 lang kilo sa basi, isa imo ya, 15 lang. Di ba Vice President Inday Sara Duterte, ma'am? Kay kung si President Bongbong Marcos, pabayaan mo lang, Kung din na ito yung nakalabot ang isa to. Anyway, standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ismomot siya, Mablanco Hover, gabilin sa imo. Sa manay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Ora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 20 to 26, 2023. Ang Retro Band nagapang-agda sa inyo to spend your weekend sa Plazuela de Iloilo sa ining Sabado. Kag samtang kamo naga-enjoy sang inyong dinner, they will delight you with their carefully selected songs ngang kalabana nagikan sa mga nagliligad nga mga tinuig sa Concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 sa gabi sa August 26 Saturday. Sa tionsing musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 27 Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagahiwaton sa La Tolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangayo kita sang kabakod kag resilience sa Ginoo para aton masarangan ang tanan nga mga man-made kag natural trials nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Sunod kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon.
apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! And this is KLP. Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Oras na para sa kahapon lamang program. Ini si Tita Regine. Sa kahapon na noon nga medyo mainit, but let me tell you, hindi mo naka-traffic sa buong. Siguro, everybody is already gearing up for the long weekend. Or basta yung iba, nag-advance na sa ilang long vacation, naglalakat na. Sige, enjoy ka mo dira, And of course, ang always good nga paghalong. So sa mga kaupod natin today, good afternoon gidira sa inyo. Kag sa iban, bisa naglalakat, I'm sure. Nagapamati sa ilang mga salakyan or may mga bit-bit nga mga transistor radios. Or anong ginagawa sa cellphone, di ba la? So good afternoon gid sa inyo. I am happy to be back with you and happy also nga mga very interesting nga mga stories ang aton may ara kita sa sining nga hapon. But I'm sure your story would be more interesting. Galing ipadala nyo na i-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat na and ipadala na sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine sa Thursday edition sa sininga palatuntunan kahapon lamang. August 24, 2023 and we have this one beautiful lady na mag-aamba sa aton sang equally beautiful song. From Stephen Nicole Pedro, ari ang para sa inyo. Hanggang kaibigan as I welcome you all. Mayong hapon. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nang hilong na mga sugat nito. Pilit ko mangalimutin ang damdamin ko sa'yo.
kaya ng pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Sana nagpumilit pang suplian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na, minahal kasi kita. Familiar line, pasensya na. May iba na akong mahal. Or pasensya na, kamo na bahala magsugponda. Anyway, ang ating oras, it is now 21 minutes after 2 o'clock. Ari na kita sa ating first story. Nag-promise kita sa iyo yesterday. Because wala ta na diretsohan. Kaya ko lang kita sa oras. First story siya today. Lola Amparing. Good afternoon dira sa imo. Magandang hapon sa inyong lahat sa Bombo Radio, mga makatulad ko na mauukod ng mga listeners, kag of course, sa imo Tita Regine and family. My dearest, Tita Regine. Ang ako ni share sa imo karon ang dugtong sang una kang sulat parte sa behaviors sang dati kong mga pupils. May iban pa ako nga nadumduman nga luyag ko i-share sa imo. Ang isa ka pupil ko sadto, utod nga babae sang aton pari, Monsenyor karon. Ang tanan nga utod sang priest lang, hindi ko naging eskwela kaysa ang tanan nga mga utod, no? Tapos ang priest lang, hindi ko naging eskwela kaysa seminaryo siya nag-schooling. Karon, ining pupil ko, gwapa, maalam, mabuot. Kagkaron, isa na kasangguni ang bayan members ng amon nga banwa. Ang masiling ko, nga kada sulod sang klase nila sa kwarto ko, dayon niya ligid-ligid sa salog, kag mabangon lang kung mag-opening prayer. Haba, amo ini ang ginabuhat niya permi. Kag akon man ginasaway, pero wala lang ako nagapangaki. Siguro kapoy sa paglakat, kay medyo malayo-layo ko onte ang ila ginahalinan nga kwarto. Wala sa payan kay the only girl. Siguro may pagka-spoiled child sa family. Sa ulihi tita, nakapamana siya sang colonel, PMA graduate, nga naging pupil ko man sadto. May isang anak na babae, nga matahom nga daw si Liza Soberano. Tuod. Karon, wala na ang bana kay kinuha na ni Lord Jesus. Ang masunod nga naging eskwela ko man, nga hindi ko gid malipatan. Tanan sila nga magululutod, naka-eskwela ko man sadto. Tita mga intelligent pupils sila, kag wala sila sang bugal. Bisan may kaya sa buhay, kag karon puros professionals na. Tungod nga mga mabuot, friendly, kag mga intelligent, tanan sila naging successful. Dita palangga gid nila ako, hasta subong. Kung magmasakit ako, sa hospital ginabisitahan ako halos every day, nga wala man sila nagapabayad.
Bisan tita, kung magpauli na ako sa balay, halin sa hospital, ginabisitahan pagid ako sa amon balay. Mahal na mahal ko silang lahat noon, kaya kapalit, mahal na mahal nila ako sa ngayon. Ang pagmamahal na aking nakamit ngayon ay bunga ng aking itinuro sa kanila at nakamit nila ang tagumpay, the fruit of my toil. Tita, kung hindi lang malipat ako sa date, namatay ang kapatid na doktor noong September. Kahit di ako nakapunta sa kanila, pero may copy akong ibinigay sa doktor, yung kapatid niya, ng aking sinulat na kasaysayan bilang eulogy. At smile na smile man si doktor nang ibinigay ko ang kopya sa aking kasaysayan na binasa mo noon. Nagpapasalamat din sila sa pagbasa mo sa iyong programa. Tita, may nadumduman pa ako sa isa ko ka-pupil sadto nga permi-late sa ako niya period. Siling ni mother niya sa akon. Nga pala tulog kuno kong hapon kaya late permi sa first period. Mangakig kuno siya kung pukawo ni lola niya o sang ila katulong. Siling ni mama niya sa akon nang amparing, pasensyahan lang siya, basi sa ulihi, magbago man siya. Tita, bisan late na siya, pero wala ginagadasig-dasig, kundi nagakiay-kiay lang kung maglakat, bisan late na siya sa klase. Ang mama, abi, permi hapon na nagapauli, kay busy na busy sa pagkadto o pag-visit sa different schools, kay division nurse siya sa province of Iloilo. May isa pagali ako ka-pupil sadto nga maalaman, nagabasa sang homework niya kung akong tuksoon. Gali tita, siling niya sa akon, so naging abogado na siya, nga si ma'am, wala gid kahibalo, nga nagabasa ako sa 1/4 piece of paper nga wala sang sulat. Abilidad. Kung mangtukso kuno ako sa iban nga pupils, dayon niya paspas o dali-dali isulat kag ipasa. Subong, ara siya sa Hall of Justice bilang piskal. Amo na tita, kung intelligent ka, madam mo gidang imong hibaluan. Sa wala pa ako ka-transfer sa Central School sang una, may eskwela man ako nga extraordinary ang intelligence, permi perfect ang score, kag permi tama o correct ang sagot sa ako nga pamangkot. Bisan tita nga napakahirap ang buhay nila noon. Ang tatay panday sa pagbuhat sang katre nga kawayan. Kag ang nanay, wala man sang obra, kundi inang sa pula puti sa Aldeguer sang una bala sa syudad. Gaamo na siya. So tita, ang pupil ko nga ini, permi ko ginasingganan, nga mangilam o sa bomba sang gripo kay hindi makapaligo. Ang shorts, permi ginauyatan kay halog, kay iya kuno sang utod niya. Permi ko ginasingganan, nga magkuha sang bunlak sang saging o dahon kaburi para nga ihigot sa hawak niya. Tama gid kabibo tita, pero very intelligent. Naging valedictorian sa high school kag elementary. Paghatag sang national test, out of 100 items, 99% ang kuha niya. Biro mo tita, 1 lang ang iya mistake. Sang ulihi sa iya paghimudos kag pag-antos, naging abogado kag CPA man. Nakapangasawa man nga pareho ang ila kurso, ugaling di nagtagal, namatay ang asawa, pero may 2 or 3 children sila. Subong doon siya nagapuyo sa iya mga anak sa Amerika. Kung magbakasyon gani, kag magkita ay kami, ginatagaan niya ako, bisan pila lang nga pasalubong. Di amo na gani tita, may hirap, may ginhawa. Do sa hindi mapatihan, nga sang unang nga tiyempo, pigado. Pero, sa ulihi, naging maunlad ang kabuhayan at kasiyahan. Gani ang advice ko sa ulihing tubo, nga magtutom, magtinguha, at magtiis sa kahirapan, upang balang araw makamit ang kaunlaran at kaligayahan. Lastly, here's my love, sincere thanks, and good luck, good health, and God bless. Lovingly, Lola Amparing.
Kag Tita Regine, ang akon hinablos bala sa Grand Plains, nagsulat sa akon, nga akon i-relate sa imo ang isiling niya. Sometimes or from time to time, nagapamati ako sa programa ni Tita Regine. Enjoy gid ako sang imo mga istorya, kag may mga poems pa after each letter. Siling niya pa nga, you are a good poem writer. Wow. Hope you'll continue writing your experiences which give lessons to the listeners. Titita mo ni ang ginsugpo niya sa isulat sa akon. So thank you for reading, Lola Amparing. And my poem, may hirap, may ginhawa. Taong matyaga, may pag-asa. Nagtitiis sa kahirapan, kakamit ng kaligayahan. Ugaliin ang kasipagan, dadatnan ang kaligayahan. Itutuloy ang pag-asa at pagtitiwala. Awa at grasya, madaling makamtan. Kung titiisin ang wastong ginagawa. Matutupad ang taos-pusong pangarap. Huwag manalig sa tulong ng iba. Laging iisipin ang kaunlaran. Di alam, biglang huhulog ang grasya dahil sa pagtitiis ng kahirapan. Huwag aksayahin ang panahon. Magsumikap sa anumang gawain. Darating ang kasiyahan sa ganti ng kahirapan. Magtiwala sa ating poong may kapal, taong di matiisin at pagtitiyaga, walang matatanggap na kaunlaran. Ang katamaran, kapatid ng kagutuman. Kaya ugaliin ang kasipagan, madali datnan ng kaligayahan. Palagi ilagay sa utak natin, may hirap, may ginhawa. Kaya huwag hintuan ang kasipagan para maabot ang awa na kaunlaran. Ang pagsisisi ay palaging nasa huli, walang pagsisisi sa una. Upang makamit ang kaligayahan, titiisin palagi ang kahirapan. Ang taong bulagsak walang kaunlaran, kaliwa kanan ang paggastos, di man matulingin sa kapwa, kaya kapalit kalungkutan. Kung mapagmahal at maawain, palaging tumulong sa nahihirapan. Bandang huli, may mabuting kabuhayan. Ang kasipagan, walang kagutuman. Ang ganti at grasya ay uulan sa kalangitan. Kung tayo ay nagtitiis sa kahirapan, kaya huwag kalimutan ang puong may kapal. Datnan ka ng mabuting kalusugan. Bow. Joke. Ako na lang na iya. Ako na lang na iya ang bow. Lola Amparing, thank you so much. Abaw. Ang first mo ito lang aging describe. Daw, kilala ko gid na siya. Atong girl ng sila mo, nagaligid-ligid sa una. Di kung bata, kapag man, no? Ay, man niya ang kalag natin sa unang ibang gani. Gaybi lang nga gahibi, hindi mo sulod sa klase. Kaya ang gusto, kung diin siya, ara man ang iya nga nanay, or ara man ang iya nga yaya. Di siya to yan, no? Pag-abot, maligid-ligid siya sa salog, kag mabangon lang siya, ako mag-opening prayer na. At least gabangon. Kilala ko siya, Lola Amparing. Naging classmate ko siya sa college. Kag nabuking mo siya subong ha. So that's what she had been doing gali, isang gamay pa siya. Well, every one of us, no, may ara nga may katuntuhan, bilang bata bala, no. That's so very normal. But anyway, kung dako ka na, you can just look back. Kag harakakan mo na lang, no? Kung ano ang ginpanghimo mo sang unang iban, siguro, hindi nila madumduman, no? Ano pa pinanghimo nila? Grade 1 sila or grade 2 sila? Or sa elementary sila. Not unless, nga ang mga experiences nga ato nagbilin gid sang dako nga impact sa ilang nga kabuhi. Sige, akilala ko gid na siya. And one time nga nagkadto kami to sa banwa nila. Sila sang guniyang member na siya, no? We met again. Anyway, so thank you so much. Again, share mo diri sa amon, Lola Amparing sang Pavia. Oras naton, it's 2:33. Magapanubalik ang KLP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kagpadalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga Yari ang mga household level fire safety
measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga palengke winners. Ako si Bernardita Fernandez, 73 years old, naga-star sa Palagan, Pabia, Iloilo. Nagdaog ako sa swerte sa palengke sa Pabia Market. Nagdaog ako sang 500 pesos nga cash plus grocery nga nasulod sa Urukan nga valor 800. Isipon ko ang cash nga ako nadagan. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Ang gingamit ko nga proof of purchase, ang NOR. Ang akong nadagan, gamiton ko dalawat bugas kag bakal sudan. Kapasalamat ako sa Bombo Radio, sa tanan nga sponsor kag sa Dios. Ginapangagda ko ang tanan nga naga pamati nga mag-intraman promo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Bulig sa paglikaw. Sa nanuhay tuay nga balatian, ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod Kita, for our next story, ba mo ni siyang aton yung winner last week. By the way, si Madam NB dira sa Iloilo Province. Ma'am, may email ako dira sa imo, may message ako dira sa imo. This is regarding sa aton nga pagprepara sa pag-interview sa imo this coming Saturday. So if you can, palihog, no? Medyo tukiada ang imo nga mga messages, ang imo nga email, and paki-provide ako sa mga ginapangay ako sa imo, like ang imo nga cellphone number, ang imo nga FB account, kag ang imo nga description sa imo nga profile pic. Salamat gid, Ma'am NB, sang Iloilo Province, nga may another story para sa aton sa sining nga hapon. Nagasiling, my dear Tita Regine.
A very pleasant afternoon, Tita. All staff and members of Bombo Radio Philippines, my fellow KLP lovers and listeners. Tita, please read this on Thursday, August 24. August 24, giman kita today, and today is Thursday. So I know, ada kagida, ha? Gapamati kagid, gatuto kagid. Hello, my friends. Do you like to hear my amusing experience? Know further how I played the eightfold roles? It's something exciting but challenging. However, kinahanglan mo nga mangin careful and refrain from casual misunderstanding. So, ari naman ako, Tita Regine. Let me share with you and my fellow listeners ang love affairs ng akong mga colleagues ng Sunday Elsie and Rene. Long time ago, when we're teaching together dito sa may Davao Oriental. Oo, kay Bisaya ining si Ma'am, no? Since Elsie and I were close friends, si Rene, gintrya man ako nga ma-befriend. Kay para lang nga mabalaan niya ang everything about Elsie. This may be relevant on the proverb, ointment and perfume delight the heart and the sweetness of di ko kanchinte ko ano niya ang word, but anyway, sweetness of blank man. In love nga tao. Anyway, friend gives delight by hearty counsel, isn't it? Reaction? May nagayas, may nagano. Well, kada recess time, ini si Elsie permiyagit ko ni ginatawag para nga magpamahaw sa kantin. At first, si Rene, doon nagatulok-tulok lang, nag-observe. But later on, nag-join naman siya sa amon nga duha. Kung dili niya kami makita sa kantin, magpunta siya diretso sa classroom ko. Og happy na siya kapag makita si Elsie. Tindihan niya man ni guro, no? Kaya lapit-lapit man ang Bisaya sa hiligay nun. Anyway. Then he requested one of my students to buy snacks for the three of us. Kung kaisa, ining sa Rene, nagdala ni siya mga fresh fruits, kaangay isang marang, meat, and lanzones, damo lanzones subong, no? Sa ako niya classroom, and the three of us enjoyed eating together. I said, "Thank you, good Rene. How sweet is your marang." Tapos nagsugbon man si Elsie, "Very sweet. I like it." Tapos namangkot si Rene, "Tuod, may marang is very sweet as you." Hey, what an inspiring remark, which might make my dream come true. Bal niya. Di sa sulod sa mga 3 ka bulan, siyang inang usual nga pakikisama ni Rene sa amon ni Elsie, ang amon mga kaupdana nagsuspetsyo na nga kami ni Rene ang mag-boyfriend. Kay ti mas closer siya sa akon sa kay Elsie. Way sila kabalo nga si Elsie gali iya ang target ni Rene. Tampad o kaha franka si Rene, nag-reveal sa akin ng kanyang secret love kay Elsie. Naulaw daw siya o ay courage magdiretso kay Elsie dahil sa kanyang pagka-snobbish na panagsa magpahiyom. Naulaw, naalang-alang na kulbaan, magpahiyom, magyuhom, ano ko no? A bridge over troubled feelings ng dalawa na parang mga bata. Pero sa pagkatotoo lang, si Elsie tapos na nga nagkumpisar sa akon tungkol sa kanyang dili musabot na ramdaman kay Rene sa una pa niya makita. May feelings magali. So I told her not to rely so much on what they said, that first love never dies. Mayroon nag-successful na, magkasintahan, pero naghintay muna sila ng tamang panahon sa pag-obserba kung silang dalawa ay compatible. It is not just enough to know that Rene loves you and you love him too.
there are still many things you have to take into consideration, like ang iyang family background, ang iyang character, ang iyang being he. Di kung may mga similarities ka mo sa inyong mga likes, sa inyong mga dislikes, etc. Tisiling ko, don't be in a hurry. Take time to know more about him. Bali, hambal ko ni kay Elsie. Siling ko pa, don't put your heart above your head. That later on, basi kon mabudlayan lang ka. Sabi ko sa sarili ko nga nagapahiyom. Tapos gyud ang nagauros-uros nga gugma og nagalinagumbang kasing-kasing ng dalawa. So for several times, ginapamangkot ako ni Rene kung bala may luyag man sa iya si Elsie. Di nagpaaron-aron, gid lang ako Tita Regine. Nga daw maharak-hak, rugid tudo-tudo. Sabi ko, well, I don't know. Ikaw, ano sa pagtingin mo? Nga hindi mo siya bisitahan sa amon nga boarding house para nga may enough time ka mo or ikaw sa pag-express or sa pagpabutsyag sa imong nga secret feeling. Halaka, ipautwas na ina. Delikado gyud kung buto ang kasing-kasing mo. Why doktor makatambal ni ana? Kuyaw kaayo. Ha ha ha. Joke lang to kaibigan. Nagsuggest lang ako, Tita Regine. Hindi naman naging bugawan ko ang kaibigan ko. Hindi ko yun magawa. Sabi ni Elsie sa akin, parang younger sister ko naman kayo at sana hindi mo i-ignore ang request ko. Please. Gusto ni Elsie na ako permi sa iyaluyo. Naa is ara, no? Kung mamisita si Rene, sabi ko, ay, dili ko, oy, unsa ko diha? Tape recorder? Ha ha ha. Elsie, please, ayaw ko pakaulawi kay Rene. Ano nalimot ka? Teacher baya kita tatlo, ayaw magbinata-bata diha. Kung magpunta sila sa mall, gusto ni Elsie mag-uban usab ako. Magkadto kuno sila sa mall, gusto ni Elsie mag-upod man siya. Ti ano naman ning papel ko, oy, yaya o kaha, chaperon? Ha ha ha. Cute ah. Wag na marami pa akong trabaho. How will you be able to know each other very well if I'm always with you? Di kung maglantaw sila sini, gusto ni Elsie na usab ko? No, I'm sorry. If I hurt you, hindi yun pwede. Delikado. Basi masalaan pa ako. Si Elsie, bala mo. Biro lang ito. Ngano man sab. Formal man si Rene. Dili man na manghilabot kung dili ka magpahilabot sa kanya. Get me? Kailangan disiplina sa sarili. Always take care, keep safe, and have self-discipline. On the other hand, I also advised Rene na magformal siya ug ayuho na lang pag-istorya kay Elsie sa iya katuyuan. Murag, si madri-madri man kunuhay kung nga waay maordini. Ha ha ha. Makakatawa kagid tita kay ngano man. Ako pa nga bata-bata, 2 years younger sa kanila. Sa kanilang dalawa, ako pa ang nagiging advisor, counselor. Just imagine, tita, makadistorbo talaga. Wa man gani ko magnubyo-nubyo, kay dili ko gusto madistorbo. Sa pag-intindi ko murag, dili na kini maayo. Unsa kaha, konsultian ko sila. Later, I frankly talk to them nicely. Then, ginpunggan ko sila, nga sila di sila ligay nun to na lang ha. Yan na sila mag-meet sa ako nga classroom. Kag untata naman nila ang stop them of not making friends with them anymore. Though, we're still friends. Okay. Gusto mo nga daw, hindi na kamo mag super close gid. Kay we became the talk of our school campus. Abi ninyo, maulaw baya kita sa aton kauban mga maestra ug mga estudyante. So from that very moment, I kept a distance from them. At naklaro na sa paningin ng aming kasamahan na si Elsie at si Rene pala
ang magkasintahan. Tapos nagsulit si Rene, ngang amigo na gusto unta mga amiga sa akon. Sabi ko, wag na. Ayaw na ko, disturbuha pa. La, pa ako panahon ni Ana. Noong wa pa kamo diri, may dalawa na nanghid nga gusto unta sila mamisita. But, I apologize that I have no time for them. Sa isip ko, if I allow one, I have also to allow the other para wa problema. Nung sinumbaganay, pagani sila sa basketbulan, sa kantiaw-tiaw lang. So, para pantay, I didn't allow anyone. Ha ha ha. Ginasulayan mo gid ako ba? Try to observe Mr. A. Murag na selo siya magtanaw sa imo. Kay abi niya, bago pa kita magkauban sa school, nagkaamigo na. He was the first to ask permission to visit me every weekend sa amon nga boarding house. Pero wa ko musugot. Hindi tumagal sa 5 buwan na hindi ako nag-okay, mag-uban-uban sa kanila. Ay, nadisgrasya gyud si Elsie. Nagworry siya at hindi makatulog kung ano na ang nangyari sa kanya. She cried and frankly opened up her problem to me. Nadula na kuno ang iya nga gana sa pagkaon. Di nagprangka man ako pamangkot sa iya kung ginilabtan siya ni Rene. Why siya nagsabat? Kag nagduda ko, basi gabusong na siya. Murag na ulaw pa siya magsulti ng totoo sa akin, tita. So I suggested na lang to have pregnancy test to be sure. At positibo talaga ang resulta. Uy, hala, nagbusong gid. Nauna sa man sila, ay ang tita. Bigla naman sila dalawa nagpunta sa akin. Nagka-problema, nangonsulta, at maghingi ng tulong o payo kung ano ang dapat nilang gawin. Siyempre, friends, hindi ko naman sila mapapabayaan. At ang payo ng madre-madre, magpakasal na kayo sa madaling panahon upang matupad at makamit ninyo ang legal marriage. Hindi questionable ang inyong situation. Baka may interesado ng posisyon mo sa school, LC, o mag-file ng kaso immorality with evidence that you're on the family way. You will be out of service. Tandaan mo yun. Sayang talaga. So do it now before it will be too late. Solve the problem right away. Sabi mo, tita, daw mga robot ang duha. Nagakatawa lang ako sa tago kung naunsa na kining magkasintahan. Murag mga lipong sa sobra-sobrang gugma nila. Makalingaw ang dalawa o makatawa. Haha. So pumunta sila agad sa judge for civil marriage at nagpa-schedule sa simbahan ng kanilang wedding ceremony. Igo na lang nila gin-invite ilang mga magulang sa ilang malapit na kasal. At last, natapos ang problema ng dalawa, pero VIP pa rin ang madre-madre as one of their principal sponsors, as per special request, of course, by the bride and the groom. Once again, I was requested to deliver a special message addressed to the newlywed couple. It was a very simple and laconic message. Happy wedding, happy together, happy forever, Rene and Elsie. Your marriage is a special moment that you have been united as one in your love for each other. Always think of the Lord as the center of your life. May God grant you more graces and the will to remain faithful, thoughtful, helpful, and other beautiful virtues to one another from this day forward. May you love each other more deeply every day and keep your attachment eternal. Congratulations and best wishes. Good luck and God bless. Hello everyone, did you hear me over there? Did you also enjoy that memorable occasion? How I did the 8-fold roles. From a colleague to a friend, a bridge / facilitator, tape recorder, yaya, chaperon, advisor / counselor, and godmother.
Everybody was very happy to witness the colorful center aisle of Elsie and Rene in February, the month of love. So thank you so much, Tita Regine, for reading once again my amusing experience. Have more blessings, Tita, for the task very well done every day, and more power on your enlivening program. It's me, in B, sang Iloilo Province, and PS. My next email ang binalaybay na ito. Tita Regine, suppose I'll email every Wednesday to be read the following day, every Thursday. Pwede ito. Of course, pwedeng-pwedeng. But if you're, okay, sige. Oo, sige. Pwedeng-pwedeng. So again, thank you. Same in B, sang province of Iloilo. So, ini si NB, isa naman sa mga suki naton, diri sa KLP, retired teacher, taga Davao. So, that's why her language is Bisaya. I just hope gets ninyo dira. May nakamuno sa akon, Tita Regina naman tong isa mo ka letter sender. Ano to siya? Bisaya? Kay Bisaya man og ang isa nga ato. At least no, damo kita nga ma-learn mga dialects diri sa kahapon lamang program. Ang iban naga Sinibuano, ang iban naga Kinaraya, timera kita sa Bono nga Bisaya. And this is NB, and we're going to interview ulit, no? Ining si NB this coming Saturday kay siyang ato nga winner last week. So NB, again, gusto ko lang ikaw i-remind, liog lang ko da. Kung online ikaw, paliog na lang ko da. Check sa imo nga email. Maging email ako dira sa imo. Actually, nag-prepare kita, no? Sa imo, sa ato nga pag-interview, sa imo this coming Saturday, being our winner. So, I just hope, nga mabasahan mo gid ang atong gina-email, kag ma-provide mo sa akon ang akon nga mga ginapang request dira sa imo, like ang imong cellphone number, ang imong FB account, kag ang description sa imong profile pic. Well, regarding sa imo diri nga istorya, 8-fold roles. Roles gali yan, no? As in R-O-L-E-S. I thought sa first yung pagbasa, rules gali kay roles. Kay ti nangin colleague mo sila, nangin co-teachers mo, nangin friends mo sila, nangin advisor, counselor, facilitator, yaya, chaperon, and all rolled into one. Amo nang imo nga nangin roles sa ila, 8-fold roles hambal mo, no? Kay ti hindi lang isa ang nangin role mo sa ila, halin sa ila nga pagluyagay, hasta sa pagpangaluyagay, hasta sa nangin magkasintahan, and until nga nag-end up gid sa atubang sang altar. So, ang imo gali yan, no? Nga nangin ang imo nangin papel is very significant, no? Para sa duha nga ini, nga imo man nga mga co-teachers nga sang una doon sa alaan pa nga ikaw kag si Rene, way sila kabalo nga. Si LC gid man gali ang ginatuyo ni Rene. But I'm sure you're very happy para sa imo, para sa ila, hindi bala. Nag-advance na gali, no? Si LC tuntog gid nga Rene ay tiya mo tuig nga tinatigayon gid ang pagpakasal, or else basi mangin delikado ang posisyon bilang isa ka teacher. But anyway, I'm sure na bisanadi ka na diri, no? Siguro ang inyong communication is still there, and we're really hoping and we're really praying nga just as happy sa gihapon as they are ining si Rene kag si Elsie sa as they are, no? Sang nag-una pa lang nga nag-start ang ilang nga relasyon, kabay nga ti continuing ang pagbakod sang ilang nga relasyon, kagang inyo man nga relasyon as friends intact sa gihapon. So thank you so much gid sa imo NB sang probinsya sang Iloilo. Ulaton ko gid ha ang imong reply sa akong dira nga email sa imo. Mga kabombo, it's 2 minutes before 3 o'clock. Magapanabalik kay KLP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining 2 minutos makalipas ng alas 3 sa hapon. So magpasalamat na lang ako sa inyo, mga kabombo. Nagahulat na si Tuyang Ermitanya. So sa inyo dira mga istorya sa liwat, I hope ma-receive ko na ina by tomorrow. Email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat nyo and ipadala dayon sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Ang naka-line up diri sa aton for tomorrow ang gin-email diri ni Miss G, her 56th story, kag ang sulatman ni Lola Isay. Buwasina, no? And more. Sa ating pagbalikay diri sa kahapon lamang program, maraming salamat sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program KLP. Balikay kita buwas. Good afternoon and God bless.